balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang maramo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga "Don't wash your dirty linen in public"? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga "Don't wash your dirty linen in public" among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong "Il faut laver son linge aux famille" o kung sa Ingles nga pulong "One should wash one's dirty linen at home" kag hindi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga "Il faut laver son linge aux famille" ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814. Tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga, may aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sa Miyerkules, Hulyo 2 sa tuig 2025 sa mga headlines. Balita lokal, Mayor Greg Gasatay nagbutang na sa OIC sa Bacolod Environment and Natural Resources Office kag sang magapungko nga City Accountant. Agnas na nga bangkay sa ginapatihan babae nga nasapuan sa barangay Estefania kahapon sang hapon, wala pa gid makilalan. Samtang barangay Kagawad Aminado nga may nakabati nga may nagapangusang tabang sa area kung saan nasapuan ang bangkay sa barangay Estefania. British national nasapuan nga wala na sa kabuhi matapos magpahubog sa syudad sang Kabangkalan. Nagpangawat sang saway sa transmitter site sa Bombo Radio Bacolod napasakana sang kaso sa mga balitan. National former Senate President Mig Sabiri hindi satisfied sa performance sa Senate President Cheese Escudero. Senator Sherwin Gatchalian nagapati nga botohan sa mga senator judges kung i-dismiss ang impeachment charges bato kay VP Sara. Samtang resolusyon sa nagapamatok sa efforts nga mag-grant ang interim release kag repatriation of former President Rodrigo Duterte gin-file sa Kamara. Operational procedures ng PNP ipa-review matapos mapatay ang duha ka pulis gikan sa Cebu kag Quezon City sa pagsunod sa 5-minute response order. Samtang sa mga balita international, kapin sa 14 million ka persona mahimo mapatay pagdangat sa ang 2020 sa pagpalos ng Trump administration sa USAID. US President Donald Trump nagpamahog nga untaton ang billion-dollar subsidies nga ginabaton sa mga kompanya ni Elon Musk gikan sa US government. Samtang balita sa negosyo, presyo sang residential property sa Pilipinas nagsaka sa unang quarter sa 2025. Sa balita sa hinampang alas, Pilipinas daog batok sa Sichuan sa China sa 2025 VTV International Women's Volleyball Cup. Sa balita sa entertainment, Anay Miss Intercontinental 2019 Top 20 finalist si Ima Tiglao magabalik sa pageantry paagi sa Miss Grand Philippines 2025. Sa balitang espesyal, Coastal Resort sa North Korea ginbook
compliance. This is not witch hunting. Okay, to be clear about this. This is more of them complying sa dapat nilang imuon kiti kinabayaran sila sa syudad. Kiti ang atong observations kadamo gid reklamo about schedule, about ibang aspects ng garbage cost. Ang kamay sa pahag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Wala pa sang identity ang bangkay nga ginapatihan isa ka babayi nga nasapuan sa Sofia Gonzaga Avenue, Barangay Estefania, Bacolod City kahapon sang hapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Leonard Caballero, isa ka residente sang Barangay Estefania, Bacolod City, sang nakaligad nga duha ka semana mayara sang nagpangayo sang bulig sa lugar kung sa diin nakita ang nagakaagnas na nga bangkay. Suno kay Caballero ang duta kung sa diin nakita ang ginapatihan bangkay sang babayi ang ginatamnan sini sang saging bangod mayara sang nagabakal sa iya sang dahon para iputos sa puto. Sunod diri sang Sabado, makuha ini kuntani sang dahon sang saging sa nasambit nga lugar, apang wala ini magdayon bangod sa nagaalingasaw nga baho. Ginpahayag man sini nga wala ini nakahibalo nga may patay na nga tawo sa lugar, apang napanimahuan na sini ang malain nga baho. Suno kay Caballero ang lugar ang ginahabuyan sang basura kag ang ulihi sini nga nabatian sa lugar ang mayara sang nagapangayo sang bulig. Duha sini ka beses nga nabatian ang nagapangayo sang tabang kag ang tingog nga ang lamharon pa. Muna'y Sabado nga mangwa ko ni tali dahon, no? Tiway ko na kasulod, kay kapanimaw mo. Tungkuan ko. Na kay may nagabakal di sa akong dahon nga ginaputo sa puto. Kaya mo lang na eh. Tiway kay balong net. Nagligad lang nga Sabado? Oo, kay kung nakabalo ko kapanimaw na eh. Kaya paniputa na ganito ka nga sinabuyan naman nila, kay kada habuin na din ako. Nabatian ang pahayag ni Leonard Caballero, residente sa Barangay Estefania, Bacolod City. Samtang sa kagot nga balita ginkonfirma ni Barangay Kagawad o kung sa Barangay Kagawad sa Barangay Estefania, Bacolod City nga sa nakaligad nga duha ka semana nga may nagpangayo sa tabang sa lugar kung sa diin sa Sapuan ang nagakaagnas nga bangkay sa ginapati sa kababay. Kapon sang hapon nakita sa mga nagapamasura sa Sofia Gonzaga Avenue, Barangay Estefania ang nasambit nga bangkay. Sa tabi sa Bombo Radyo Bacolod kay Barangay Kagawad o kung sa Barangay Kagawad sa Barangay Estefania ang lugar kung sa sa parabangkay masami nga ginastanbayan kag may nagapangayo sang tabang apang ang nasambit nga aksidente ang masami nga nagakatabo sa lugar. Suno pa sa Barangay Kagawad nga suno sa mga pumuluyo nga naistorya sini kung kadtuan nila ang lugar nagakadaw lang man ang mga nagastanbay dito. Bagod sini may mga nagapangayo sang tabang duha na ka semana ang nakaligad nga wala ginasapak sang residente. Ginpaigban sini nga mahimo indi taga Barangay Estefania ang babae bagod nga sa pagkaibalo sini wala man sang reported nga dadula nga residente sang barangay. Sa panundaon ni Manong no nga mo na ko no may kasigiti permi nga nang tawag sini nang tabang pero once mag-response sila why magido frank ang bala so last 2 weeks naman nagsingit naman yung tabang tin siguro sa permi na ba nga mo na senaryo do gintik po ganito na nila nga mo na tripping gali 2 weeks ago bay siguro man pamangkot do ay man tapos mangkot kung may aragid bala nga nagaklaim nga nadula mga pamilya nila do ay man kuno sa nagaklaim. Nabatian si Barangay Kagawad Antonio Balyados sa Barangay Estefania, Bacolod City. Padayon ang panawagan sa Station Commander sa Bacolod Police Station No. 4 sa publiko nga makigangot sa ila ang sinuman ang mayara sang himata nga wala makapauli. Ini kasunod sang nasapuan nga bangkay sang ginapatihan babayi sa Sofia Gonzaga Avenue, Barangay Estefania kahapon sang hapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Elmer Bonilla, may nagpadulong nga mga pamilya kag barkada apang negatibo bangod ang bayo ang indi amo. Suno kay Bonilla, madugayan man ang paggawa ng results ng post-mortem examination. Bangod ang bangkay, ang kinahanglan pa examinon sang operatiba sa scene of the crime operation o konsoko kagang sample ang ipadala pa sa Camp Crame sa Manila para sa examination. Bangod wala pa sang kapasidad ng regional office sa rehiyon o konbisan sa Western Visayas kag Cebu sa paghimo sini. Sa karon padayon nga panawagan sang station commander sa mga pumuluyo nga nadula nga may nadulaan nga himata nga makigangot lang sa police station agud nga mabuligan nga matumod ang identity sang nasapuan nga biktima. Sample sang body parts yung infuwa. Oo. So malawig-lawig pa na sa maabot ang resulta. Subong maputos nila kung dala-dala endorsement kaya ipadala sa Manila. Kaya way kita diri sang capacity pa sa aton region
bisan sa Western Visayas kag sa Cebu way pa na Manila gina. Tuto kag na isa family nga nadula ko no. Then ang barkada nga nakita nga 2 months na way kapuli pero negative to. Nabatian si Police Major Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station number 4. Wala na sang kabuhi sa nasapuan ang isa ka British national sa tubag sa isa ka sari-sari store sa Pro Katilingban, Barangay Salong sa Cabancalan City, Negros Occidental kapon sa aga. Ginkalala ang biktima kaya sa Adrian 64 anyos ang temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Hall sa Barangay Salong, Cabancalan City sa initial nga investigasyon sa Cabancalan City Police Station nga gipag ni alias Marlon sa 64 anyos kag residente sa nasabit nga barangay mga alas 2 ang hapon sang Hunyo 30. Ang biktima ang nagabot na sa lugar kag nagpangayo sang pagkaon kung sini gilayon man nga ginatagan sang kanon kag sabaw nga ginkaon man sini. Alas 8 sang gabi sang Hunyo 30 si alias Marlon kaupod ang mga abiyan sini ang nagiinom sa makalubog nga ilimnon sa sari-sari store kag nagabot ang biktima kung sini nagupod man ini sa pag-inom. Alas 10 sa gabi sang Hunyo 30 nagpuli na sa Marlon apang ang biktima nagpabilin kag nagpareho sa pag-inom. Alas 6:30 kapon sang aga nagbukas si alias Gerard sang Tiangge na kita sining nagahamiyango na ang bangkay o kung nagbiktima nga wala na sang pangalibutan. Galoon nga gindala sa District Hospital sa Cabancalan City apang gideklarar nga dead on arrival. Wala man sa nakita nga senyales nga ini ang ginpabudayan antes ginbawian sang kabuhi. Sunod sa punong barangay, ang biktima wala sa balay kaya nagtiner sa Bausi Office sa nasabit nga barangay sa sulod sang 3 na katuig. Ang biktima obserbaran man nga ini anangin alcoholic na samtang may ginainuman nga maintenance ang British national. Sa katapusan nga balita lokal, napasakaan na sang kaso ang lalaki nga nadakpan matapos hana nga magpangawat sang saway sa transmitter site sang Bombo Radio Bacolod sa Barangay Punta Taytay, Bacolod City kahapon sang kaagahon. Ang nadakpan ang ginkilala nga Sir Ernie Mariduque, single, wala sang trabaho kag residente sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Nadakpan si Mariduque sang security guard bangod siya ang una nga nagsulod para kawaton ang saway samtang nakapalagyo naman ang duha sini kaupod. Ginako man sang suspect niini ang ikaduha nga beses nila nga pagpangawa sa transmitter site. Kagabi ginhingagaw sa City Prosecutor's Office sa syudad sang Bacolod ang pagpasaka sang kaso batok sa suspect kag ini ang nakahunong na sa Bacolod Police Station number 9. Nagapanawagan man ang mga kapulisan sa mga pumuluyo nga nabiktima sa mga kawatan nga pasakaan ang mga ini sang kaso agod mapriso kag hindi na makapadayon sa ila hindi maayo nga ginahimo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Makabombo, sa mo sa ring pagbalik, kibalonta ang pinakuling lakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center, kasubong man ang mga detalye sa paborita national, international kag iban pa pagkatapos gilamang sini. Gatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ika-3 nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 19
1940s. For your information, ukon FYI, ang hiligay non-song nga Dandansoy, angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang Pina Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Balikan naton ang pinakuling rakat sang panahon pagkatapos gidamang sini. non nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Naga-promote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food. Minuto sana kaligad sa takna nga alas 6 aga mga kabomboy balanta ang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa aton sa nga Bombo Weather Center. May kompodaton si Bombo Zalde Faro the Second. Sa aton nga weather update subong nga Miyerkules, apektado sang low pressure area ang dako nga bahin sang Northern kag Central Luzon. Sa bilog nga adlaw ang LPA ang magatuga man sang maulanon nga panahon sa bilog nga Northern kag Southern Luzon, kasubong man sa nasidlangan sang Southern Luzon. Ang LPA ang ulihi nga nasiplatan sa 200 kilometers east-northeast sa Kasiguran, Aurora o kon 235 kilometers east sang Itiague, Isabela. Sa latest data analysis, mataas ang tsansa nga mangin bagyo ang LPA sa masunod nga 24 oras. Bangod nga ini ang malapit sa kadutaan. Sa tion nga magbasog ang tropical depression o kon magbaskog sa tropical depression, gilayon man nga magapasaka sang tropical cyclone wind signals, partikular na sa nasidlangan nga bahin sa Northern kay Central Luzon. Magluwas sa LPA, yaraman ang southwest monsoon o kun hangin habagat nga magadala sang maulanon nga panahon sa nabilin pa nga bahin sang pungsod, partikular na sa nabilin sang Central Luzon, sa Southern Luzon, diri sa Visayas kag Mindanao. Sagwa sang Philippine Area of Responsibility na monitor naman sa sulod sang Tropical Cyclone Information Domain ang isa ka bagyo. Ang tropical depression ang ulihingan na siplatan sa 2,660 kilometers east-northeast sa extreme northern Luzon. Dala sini ang kabasgon sang hangin nga nagadangat sa 55 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob sa 70 kilometers per hour. Ang bagyo ang nagahulag sa north-northwestward nga direksyon sa kada sigon nga 15 kilometers per hour. Sa latest data analysis, palayo sa Pilipinas ang hulag sang bagyo kag ini ang wala man nga direkta nga epekto sa pungsod. Samtang sa aton naman nga antad sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasigan niya 10 kilometers per hour. Cloudy, Metro Manila, 26 to 30 degrees Celsius, 15% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasigan niya 3 kilometers per hour. Cloudy, La Union, 22 to 27 degrees Celsius, 50% ang tsansa sa pagulan.
Palawan. Ang hangin may pasgon nga 5 km per hour nga may mahinay nga pag-ulan sa Rojas. 26 to 32 degrees Celsius, 0% at sa pagulan. Ang hangin may pasgon nga 8 km per hour. Cloudy, Cagayan de Oro. 23 to 32 degrees Celsius, 0% at sa pagulan. Ang hangin may pasgon nga 6 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak la 5:30 subong nga ka magatunod alas 6:14 karon sa gabi gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldiforo II pero sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 23 minutos na ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga sa detalye sa Babalita National. Hindi satisfied sa former Senate President Juan Miguel Zubiri sa performance ni Senate President Francis Chis Escudero. Sunod kay Zubiri kung siya ang pamangkuton dito ini sa Senate leader nga nagapabilin sa integridad kag tradisyon sang Senado. Sunod sa Senador, hindi sinigusto ang leader sang Senado nga diktador kag hindi sinigusto nga magpareho sa iban nga chamber nga isa lang ang nagadik sa mga instructions. Kung pamangkuton ini nga kung satisfied ini sa liderato sa Senado, hindi siya satisfied sa leadership sang Senate. Gani bukas siya nga magsuporta sa iban nga magapapili bilang presidente sang Senado. Sang times ini, gipamunuan niya ang Senado sa pabagi sa consultative leadership consensus building. Nagdiyon man sila sa Veterans Block nga ginabukusan niya na day Senator Tito Soto, Lorena Garda kag Senator Panfilo Lacson. Ginaduso man sini nga mangin Senate President si Senator Tito Soto bagod siya ang loyal nga majority leader nga nangin Senate President si Soto sa sulod sang 4 ka tuig. Nagapanguyon man ini nga makapili ang Senado sa presidente nga nagapabilin sang independence. Well, I am supportive of our group kasi we have a block. Our block is the veteran block. And that is Senator Lauren Legarda, Senator Tito Soto, Senator Ping Lacson, and myself. So that's the the veteran block right now. And we're, of course, initially we were pushing for Senator Soto as the Senate President because I was his majority leader. I'm a loyal majority leader. Ang kabayan sa pahag ni Senator Juan Miguel Mig Zubiri sa pagbisita sa Cabancalan City, Negros Occidental. Nagapati si Senator Sherwin Gatchalian nga magaboto ang Senate impeachment. The court natuhoy sa mga argumento sang kampo ni Vice President Sara Duterte nga ibasura ang impeachment charges batok sa iya. Si Gatchalian na nakip sa 5 ka mga senador sa 19th Congress nga nagboto batok sa pag-remand sa impeachment pabalik sa House of Representatives. Suno kay Gatchalian sa sabat ni VP Sara ila iga-invoke ang constitutionality sa articles of impeachment kag sigurado ini nga liwat nga i-invoke sang defense lawyers. Posible nga makaangkon sang pagbinotohay gani kun mayara sang magpamatok o kun magpasugot sa mga senator judges, posible ini nga matabo. Sa tinalikdan nga semana ginpahayag ni Senate President Francis Chis Escudero ang kaso ang posible ma-dismiss paagi sa isa ka majority vote sa isa ka motion. Nagpamalibad naman si Gatchalian nga magsabat kun pabor ini sa pagbasura sang kaso nga wala sang trial. Isa ka resolusyon na ginfile sa House of Representatives nga nagapamatok sa efforts nga mag-grant ang sa interim release kag repatriation ni former President Rodrigo Duterte. Ginfile ni Representative Antonio Tino ang ACT Party List Representative kag Representative Rene Co sa Kabataan Party List ang House Resolution number 9 sa Lunes, Hunyo 30 kag nanghinyo sa Kamara nga kilalawon ang merits sa kaso ni Duterte nga nagatindog sa karon bilang akusado sang crimes against humanity sa International Criminal Court o ICC bagod sa badugoon sini nga war on drugs. Santo sa resolusyon na kung ma-resolbar, suportado man sa House of Representatives sa parayon nga detention ni Duterte nga may tinutuyo nga siguruhon nga mahatag ang hustisya para sa mabiktima sa war on drugs. Dugang pa sa resolusyon nga justifiable ang jurisdiction sa ICC sa porsyon sa anti-illegal drug war campaign sa anay presidente kalakip na ang uli sini nga termino bilang alkalde sang Davao City. Gidahulat na lang sa karon ang pagpirma sa presidente sa hagna nga nagadiso nga isaylo ang 2025 barangay and SK election sa December 1, 2026. Suno ka Senator Juan Miguel Zubiri natapos na nila ang ila obligasyon sa pagbalay sang hagna nga nagadiso sang term extension sa mga barangay officials kag sa karon yara na ini sa opisina ni President Ferdinand Bongbong Marcos kag nagahulat na lang nga pirmahan agud manginlayi o kun iveto o kun hindi pagtandugon kag pabayan nga manginlayi. Suno kay Zubiri nagahilapit ang
ARMM elections kag kun madayon ng barangay kag SK elections, mas short ang budget sang COMELEC gani ginaduso nilang sa December 1, 2026 pati gayuno ng BSKE sa baylo nga November 30, 2025. Gani nag-aapelar ini sa presidente nga pirmahan ang hagna para sa term extension sang barangay officials. Kami tapos na gid among trabaho from being a bill, isa kalayi, we approved it and ratified it last day of the session. So ara na sa kamot ni President Bongbong Marcos. So I don't know kung madayon gid o hindi, depende kung mapirmahan niya or he will lapse it into law or he might veto it. So it is now in his hands, and we're appealing to the president. No, I'm appealing to the president to let the law pass. Let the law pass because it will now fix the term of all barangay officials. Nabatian ang pahayag ni Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Ginpahayag ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III nga i-review sini ang operational procedures sa ma-mitigate ang mga risgo matapos ang kabatayon sa duha ka mga police officers sa separado nga armed encounter sa Cebu kag Quezon City. Isa ka patrolman ang napatay samtang nagresponde sa isa ka armado nga persona nga nagatugas ang gamo sa Danao City, Cebu sa Hunyo 27, samtang isa naman napatay sa isa sa mga ilegal kawatan sa Quezon City sa Lunes ang aga. Una na nga ginmadawan ni Torre ang tanan nga police personnel nga magresponde sa mga insidente. Pagin sa 911 sa sulod sa 5 ka minutos, sunod diri ilagin na review ang ila procedures kag equipments kag i-revisit ini agod nga mamitigate ang risgo nga matugas sa mga pulis. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag sang abogado ni former Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. nga wala pa ini nakagwa sa ospital, partikular na sa Philippine General Hospital. Sunod kay Attorney Ferdinand Topacio, nagapabilin sa gihapon ng anay mamalidha sa ospital apisan sang una nga report nga posible ini makagwa kahapon. Ginalauman kun tani nga makabalik na sa prisuhan si Teves sang Martes. Madumduman nga pagkatapos ang ginpatigayon nga major surgery nga appendectomy sa anay mamalidha, ginhataga na ini sang clearance to be discharged sa Philippine General Hospital. Pagkatapos ini igabalik na sa prisuhan sa Bureau of Jail Management and Penology sang Annex 2 sa Bikutan, Taguig City si Teves. Apang apisar sa ni ginpahayag naman sang iya kampo nga kinahanglan nga magpabilin nga ginabantayan sa mga professional ang iya medical condition. Sa detalye sa Mabarita International, ginakangawaan nga mapatay kapin sa 14 ka milyon ka mga persona pagabot sa 2030 bagod sa pagdula sa administrasyon ni US President Donald Trump sa US Agency for International Development o kon USAID. Ining santo sa pagtuon kag report sa prestiyosong nga Lancet Medical Journal kadungan sang pagtalilipon sa mga business leaders para sa UN conference sa Spain subong nga semana nga may tinutoy nga mapabaskog ang nagahuyang nga AIDS sector. Natugiban sa pagtuon nga era sa 1/3 sa nasabit nga numero o kon masobra sa 4.5 million nga mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig panubo ang madulaan sa kabuhi sa 2030 o kon 700,000 ka mga kabataan kada tuig. Sa isa ka statement kay pag sang co-author sang Lancet report nga si David Rasilia nga para sa low kag middle income countries mapanggid ang pagdula sa USAID agency sa global pandemic o kon dako nga armed conflict. Sa katapusan nga balita international, nagpamahog si US President Donald Trump nga pauntaton ang binilyon dolyares nga mga subsidies nga ginabaton sa mga kumpanya ni Elon Musk nagikan sa federal government sa isa ka escalation sa war of words sa tunga sa presidente kag sang sadto sini nga kaalyado. Liwat nga nag-ibwal ang feud sa tunga sang duha sang si Musk nga naggasto sang ginatos milyones sa re-election ni Trump ang nag-renew sang iya kritisismo sa tax cut kag spending bills ang presidente nga magadula sa mga subsidiya para sa mga electric vehicle purchases nga nakabenepisyo sa Tesla. Suno kay Trump akig si Musk bangod madula sa iya ang EV mandate kag naglain ang buot sini bangod posible nga mas dako pa ang madula sa iya. Nagsabat naman si Treasury Secretary Scott Bessent sa mga kritisismo ni Musk nga siya ang bahala sa finances sang pungsod. Para sa balita sa negosyo, padayon nga nagsaka ang mga presyo sang residential property sa pungsod sa unang quarter ng tuig apang mas mahinay ang kada sigon sini kung ipaanggid sa pagsaka nga record sa ikaapat nga quarter ng 2024 suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa kon BSP. Sa isa ka report nga ginrelease ang Biyernes, ang BSP nagpahayag nga ang residential property kon price index kon RPPI sa bug-os nga pungsod ang naghinay gikan sa 9.8% sa ikaapat nga quarter ng 2024 nangin
7.6% sa unang quarter sang 2025. Ang National Capital Region ug NCR ang naka-record sa pinakamataas nga pagsaka sa sulod sang period nga nagdangat sa 13.9%. Para sa mga lugar ang sagwa sang NCR ang presyo sang real property ang nagsaka sa 3%. Ang presyo sang condominium unit nagtaas ng 10.6%, samtang ang presyo sang balay nagsaka sa 4.5%. Ang residential property price index sa isa katalaksan sang average nga pagbag-o sa mga presyo sa mga nagkalain-lain nga sahi sa mga housing units sa pagligad sang panahon base sa datos gikan sa mga bangko sa aktual nga mga pautang nga ginhatag para sa pagbakal sa mga residential property. Isa ini sa key indicators nga ginabantayan sang BSP sa pag-usisa sa mga kondisyon sa merkado sang real estate sang pungsod. Para sa foreign exchange rates, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong of 56 pesos and 30 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong of 44 pesos and 34 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo ng 7 pesos and 18 centavos. Ang euro may baylong of 66 pesos and 43 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong of 15 pesos and 3 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa nampang nalutos ang Alas Pilipinas ang Sichuan sang China sa apat ka set sa 25-12, 25-22, 19-25 kag 25-15 sa ilampang sa Lunes para sa 2025 VTB International Women's Volleyball Cup. Matapos nga nadismaya sa unang hampang batok sa Vietnam, nakabawi ang national team sa Pilipinas sa nasabit nga hampang. Bago sila nakuha sang Alas Pilipinas ang unang kadalagaan sa 2025 VTB International Women's Volleyball Cup. Naka-record ang maini sa Pool A sang 1 win kag 1 loss. Naghatag ini sa ila sang paglaom nga makabanse sa masunod nga hugna sang tournament. Para sa balita sa entertainment, ginanunsar ni Emma Tiglao ang beauty queen nga tumandok sang Pampanga ang pagbalik sini paagi sa video nga ginpost niya sa social media kung saan makita nga nagasuksok ini sang green gown para sa Miss Grand Philippines 2025. Nakilala si Emma matapos makigbahin sa Miss Intercontinental 2019 kung saan nakasunod din sa top 20. Sa karon ang Miss Grand International 2024 title holder ang mo si CJ Opiaza sa Pilipinas nga nagbulos kay Rachel Gupta sang India matapos nga gin-relinquish niya ang corona sini. Ang pagbalik ni Emma sa pageantry ginahulat gid sa mga fans ang pageant kag sang bugos nga Pampanga. Sa ato sa nga balitang espesyal, liwat na naman nga nagpakita sang manami nga view ang pungsod North Korea ini matapos sa ginbuksan ang Wonsan Kalma Coastal Resort Zone kasunod sang 7 ka tuig nga construction. Ang summit nga coastal resort amera sang 54 ka mga hotels, may cinema, beer pubs kag iban pa. Si North Korean President Kim Jong-un ang masabi nga nakita agud nga mag-test ang missiles ang nakita nga naga-promote sa nasabit nga tourist destination kaupo iya nga pamilya. Ang resort nga gintawag nga isa ka greatest feast subo nga tuig. Ginsaksihan man ni Kim ang selebrasyon samtang nagapungko ang anak sini nga si Kim Jo-ae kasubong man ang asawa sini nga si Ri Sol-ju. Si Kim Jong-un nagasuksok sa itom nga suit, white shirt kag tie. Ang Wonsan Kalma Coastal Resort Zone may 54 ka motels, dako nga indoor kag outdoor water park, ang mini golf course, isa ka movie theater, pila ka shopping malls, didosena nga mga restaurants, 5 ka beer pubs kag 2 ka video games arcades. Ang pamangkot, sinong pwede nga makakadto dito sa North Korea? Amo nang bantayan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isa aga makabombo inyo nabatian ang kabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Hulyo 2 sa tuig 2025. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papura pagpamati para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kag karon sabay sa ato sa nga Bombo News analysis sa ginpadala sa isa sa bukod nga tagparamati sang Bombo Radio Bacolod kinigin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo dirita matakos. Nanari-sari nga opinyon ang aton mamatian sa aton mga senador nga napilian. Impeachment ginendorso na sa Kongreso sa Senado apang hindi na mapadayon kay wala na kuno sang tiyempo. Kinbala ang dapat naton sundon ang aton konstitusyon o ang ila mga opinyon. Kay dapat tani aktuhan ini sa gilayon, agud to madipinsahan sang natungdan kung matod ini nga mga aligasyon.
Dili naton matakos kung ano ang ila mga panindugan. Kung sa isa lang katawo ang ila ginaprotektahan. Paano minilyon nga kagastuhanan? Kay pati gani ang pangalan sang pagkaon kay artista ara pa sa ila listahan. Dapat i-explika ni sa mga Pilipinhon. Kung di nagkadto ang gingasto nga mga minilyon, amo na ini ang nagakadapat nga tion nga madipinsahan niya ang iya nga kaugalingon. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ng ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Enjoy unlimited entertainment with PLDT Home Fiber Netflix Plan 1599. Get unlimited fiber with free speed boost and only calls to Smart and TNT. Existing Netflix subscribers can keep their current plan and enjoy 279 pesos savings per month. Free speed boost. Promo runs from January 1 to March 31, 2025. Extended until June 30, 2025. As approved by DTI-FTEB per DTI Fair Trade Permit number FTEB-209061 Series 2024. Ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
sangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon. Ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa dong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpahalaga sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Miyerkules, Pesa 2 sa bulan sa Hulyo subong nga tuig 2025. Inyo man kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa itong nga mga headlines sa balita lokal, may ari diri siyang pahayag si Governor Eugenio Sebong Lacson may kaangtanan sining mga nagpauli bala no nga mga evacuees sa ila abi no nga mga puloy-an. Sa balita national, nagaangkon sa karon sa naglain-lain nga mga opinyon kag reaksyon ining pag-file ni Senator Sherwin Gatchalian sang hagna nga may tinutuyo nga buhinan ining tuig no sa pag-eskwela sa kolehiyo. Himuon na lang kuno 3 ka tuig. Senator Sherwin Gatchalian imbes nga hukson ining senior high school. Sa balita international, nagpromesa diri no ang bilyonaryo nga si Elon Musk nga iya i-punish o kon iya pasabton ining mga mamalidha o kon ining mga lawmakers dito sa Estados Unidos nga nagsuporta sa spending bill ni US President Donald Trump. 48 minutos na nakaligad sa taknala sa isang aga. Magabiya kita na isang importante mga panumdom pagbalik sa atong balatuntunan at pagkuhan mga reporta ni Bombo Denver Quijano. Standby. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan! Produkto ng SED Marketing.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa paligid. 12 under time, 52 minutos ang nakaligas sa taknala sa isang aga. Balik kita dari sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. This time, magkatuan naton ang report ni Bombo Denver Quijano. Mayari dari sa payag si Governor Eugenio Simong Lacson. May kangtanan na sining mga evacuees no, nga nagapauli sa ilang mga puloyan dito sa may Banwa sa La Castellana. Bombo Denver, please come in. Bobo Jerry, antes kita magkakanto sa mga reaksyon sa Ninego Lacson sa mga IDP na pauli sa ilang mga tansang panimalay, hamiari madiri sa may sudad ng Bacolod na intercept sa maritime police, no? Nga kung sa diin diri sa may bayan sa barangay Sungkang Airport, mayari diri nga mga na-intercept nga mga pila ka mga boxes ang smuggled nga sigarilyo, no? Nga kung sa diin may pila diri ka mga tao ang nagkaladakpan na samtang ang mga kauplanan sini nakapalagyo sakay ang salakyan na pandagat. May mga pila diri kabilog nga mga boxes nga mga nakakuha sunod sa aton nga information nga nabaton
may pila ka mga boxes diri nga mga ginapatian smuggled nga sigarilyo kay ini siya hindi familiar ang mga pangalan kay gini pila naman ka mga bloke-bloke nga mga box na nasulod pa sa plastic ang na-intercept sang kabahin sang Maritime Police taga CIDG no sa may bahin sang runway all the Bacolod Airport no sinilanggit nga aga po mo direct. Oo, sige po mo Denver, dugangan ta lang nino ang dugang impormasyon makakuha kita dira sang pahayag na tuoy sining smuggled cigarettes kadto naton atong pahayag ni Gov. Lacson. Yes, Babo Jairi, no? Sunod sa kay Governor John Joseph Lacson, awan di sining mapasol ang mga IDP, so kanining mga nag-evacuate sining sa mga eskwelahan nga magapauli gid sa ila sining mga panimalay kay since masobra isa na katuig silang nagatinir dito sa mga evacuation center kagini tuman man kay Islaw ang magtinir ako na mag-star sa ila mismo nga mga puluyan kay since malapit magid sini ang mga ila pang lang buhian kung sa diin madamo dito sila mga pananom kag mga kasapatan nga ginapang-atinder kagining mga IDPs nga na report nga mga nakapalagyo o kung nagapululi sila mga panimalay ini sa report nga nabaton ni Governor John Joseph Lacson kaya sila nagpauli during nga pwede lang ako na yung inuras nga pwede lang nga makapauli sa ila mismo nga mga panimalay no kagining pasalig man nga wala nagauntat ang pagbulig sini sa bahin sa Negros gobyerno no sa Negros Occidental sa pagbulig sini sa ila sa sulod sa evacuation center. Pamatian ta ang pahayaga ni Honorable Eugenio Sebong Lacson ang governor sa Negros Occidental. Received a report from Vice Mayor stating that there are some evacuees that have decided to go home on their own. I had it verified. I'm getting mixed reports. There's a report saying that they did go home during the window hours, which is allowed to go home, but they came back. So I'm still verifying. Now, if they indeed decided on their own to go home, you cannot blame them anymore. It's been a year now, and it's really not a conducive place to stay in an evacuation center for a very, very long time. So we're reaching out to them just to make sure that they understand their action. But just the same, we will continue to convince them to stay in the center for those that are required to be in the center. I cannot give an exact answer to that because it really depends on the situation of the volcano Mount Pandaon. We are dependent on the level that it is being declared to us. Right now it's still level 3, and so because of that, there are certain areas that is supposed to be free of individuals. Oo, kay tipo mo Denver, pila naman nga daan ka bulan di ho, mga tunga na garo sa sa tuig no, 6 months na ining pagtinirma na sa aton diri nga mga evacuees sa mga evacuation centers, although ginpaginwala man abi no sang DRMO nga nagatulo gin man kung gaulan ining ila ginatiniran nga mga tent ining ila man abi nga kaimtang Como Denver, pero kung tani mahimuan bala no sa pamaagi sa aton nga gobyerno kung ano gid ang mangin kapalaran abi or ano ni mangin sitwasyon sa aton nga mga evacuees kung hindi pa sila makapauli kay tito lang taon naton hindi pa gid man tuon sila makabalik no bangod nga hindi pa gid stable ang kondisyon sa Bulkan Kanlaon pero alangan man nga pabili lang dira sila nga wala bala sang tulid abi or pa sinagtuan or wala bala sang direksyon kung ano ning ila diri nga mga himuon especially sa ila man mga palangkabuyan mo Denver. Exactly gida ba mag-sharing akon sa DNT ang iban nga daan nag-evacuate din sa mga eskwelahan rather may banwas ang Castillana ding ining eskwelahan ginagamit man sa mga estudyante kay para agad nga hindi man left behind ini ang mga estudyante dira sa bayan sa Castillana nga usatin may information mao nga nabasa ng Pabuteri ini ang mga nag-evacuate ng mga IDP sa mga eskwelahan labi na din ini mga estudyante blended ini ang ilang klase nga kung sa din may duwa ka adlaw nga face to face may duwa ka adlaw sa online classes so ini blato kadako gid nga problema ini sa mga evacuate hindi katabo naman sa adjustment nga ila sinigagid nimo
apang ang di man pwede nga isugal ang ila sila nga kabuhi nga ipauli ini sila sa ilang nga mga tagsa nga mga panimalay kay hindi mapaktan ang kulag subong ni Vulcan Canlao na Bombo. Bombo Denver, thank you, Gay. Yes, Bombo Jerry, mga kabombo, ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Matapos ka salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita nga natipon sa patrol. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo Network News. Ininyo na yung kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang dry eye, kag stay o kun eyelash infection, bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops sang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel na mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sikak cane, blue cane, ang chewing canes o kung ang tubong nga mahumok nga pwede mapangos kag usangon. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Miyerkules, ikalawang araw na sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ating mga headlines, grupo ng mga kongresista naghain na rin ng resolusyon pero ito'y nananawagan sa Kamara na tutulan ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Si dating Senator Francis Tolentino naman abay umani ng suporta matapos patawan ng sanksyon ng China. Grupo ng mga negosyante kontento raw sa 50 piso na dagdag sa arawang sahod ng mga minimum wage earners. Pero ilang grupo ng mga manggagawa nakukulangan naman sa wage increase na ipinatupad. National News naman, US President Donald Trump ay pinagmalaki ang bagong detention facility para sa mga illegal migrants. Ang Iran, binalaan naman ng ilang mga bansa sa Europa na sumusuporta sa Israel. At abangan mamaya sa ating balitang palakasan ang Pinay tennis sensation na si Alex Ayala. Buhos pa rin ho ang inaaning suporta kahit nabigo sa unang round ng Wimbledon. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihain ng Makabayan Bloc sa mababang kapulungan ng Kongreso ang isang resolusyon na may layuning ipanawagan sa Kamara na tutulan ng interim release at repatriation kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula sa The Hague, dyan sa the Netherlands. Yan ay batay sa House Resolution number 9 kung saan ay iginigit ni ACT Teachers Representative Antonio Tino at Kabataan Representative Rene Co na dapat ay magkaisa ang Kamara sa pagtindig para sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao sa paghanap ng hustisya at pananagutan. At paliwanag pa nila,
ang patuloy na paninindigan ng pamilya Duterte at mga abogado na siya ay nakidnap at binihag ng korte ay nagpapakitang hindi tanggap ng dating Pangulo ang pagiging lehitimo ng legal na mga proseso laban sa kanya. Binanggit ni Natinio at Co na naghain ng urgent request for interim release ang legal defense team noong Hunyo 12 dahil sa katandaan umano at iba pang mga rason kung saan ay mayroon umanong state party o bansa na handang kupkupin si dating Pangulong Duterte. Tumugon naman nila ang Office of the Prosecutor at sinabing dapat na tutulan ang hirit upang matiyak ang pagdalo ni Duterte sa mga paglilitis. Hindi siya magiging hadlang sa investigasyon o court proceedings at upang maiwasan na rin na gumawa muli ng krimen ng naturang dating leader ng bansa. Punto pa ng Makabayan Black, dapat na suportahan ng Kamara ang pagpapabilanggo sa dating Chief Executive doon sa International Criminal Court upang maihatid ang hustisya sa mga biktima ng madugong war on drugs campaign. Nanawagan naman si Caloocan Bishop at Catholic Bishop Conference of the Philippines President Pablo Virgilio Cardinal David sa gobyerno na dapat gumawa ng hakbang laban sa talamak na online gambling sa Pilipinas. Sinabi nito na mas matindi ang epekto ng mga online gambling dahil kahit sino ay pwedeng makapaglaro nito. Binatikos din nito ang gobyerno dahil sa pinagbawalan ang mga offshore gaming subalit ginawa namang legal. Ang mga online gambling lahat ay nakakapaglaro kahit anuman daw araw na gusto nila maging ang mga bata. Itinuturing din niya na isang mga pusher ang mga celebrities at influencers na nag-iendorso ng mga online gambling. Nilalambat umano nila ang mga inosente at mga desperado sa malawakan na digital na dagat ng sugalan. Una rito ay naghahid nga ng panukalang batas si Senator Sherwin Gatchalian na naglalayong maghigpit sa mga online gambling. Nakasaad sa panukala na dapat ay mayroong ipakita na ID ang mga maglalaro at ito ay edad 21 pataas. Kasama rin dito ang minimum bet na 10,000 pesos at ang minimum top-up naman ay 5,000 pesos para hindi lahat ay makapaglaro. Naghatid niya sa atin sa oras na 4 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Umani naman ang suporta mula sa ilang sektor. Itong si dating Senator Francis Tolentino. Yan ay matapos siyang patawan ng entry ban ng bansang China. Ayon kasi sa Ministry of Foreign Affairs ng China, ang pagbabawal ay dahil umano sa matinding ipinakita o labis na mapanirang kilos ng dating senador, lalo na sa kanyang mga pahayag tungkol sa usapin ng West Philippine Sea. Tinanggap naman ni Tolentino ang naturang parusa ng China bilang isang badge of honor. Aniya, walang banyag ang kapangyarihan ng makapagpapatahimik sa kanya o makakagupo sa kanyang paninindigan ukol sa naturang paninindigan. Git pa niya, bilang Pilipino ay obligasyon niya na ipaglaban ang ating soberanya at sana ito rin ang maging halimbawa sa iba pang mga opisyal ng ating bansa. Kilala si Tolentino sa pagsusulong ng mga batas kagaya ng Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Ang mga ito ay naglalayong linawin at pagtibayin ang hangganan ng karagatang sakop ng Pilipinas, lalo na sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Bahagi rin ito ng pagtugon sa 2016 arbitral ruling na pumapabor sa Pilipinas at nagbabasura sa claim ng China na 9-dash line. Matapos naman ang anunsyo ng China, nagpahayag ng pakikiisa ang ilang mga mambabata sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso, maging ang ilang leader ng bansa at mga grupo na makapilipinas. Kahit wala na sa Senado ay nangako naman si Tolentino na ipagpapatuloy ang kanyang advokasya bilang educator at tagapagsalita ng mga usapin may kinalaman sa usaping pambansa, lalo na dyan sa West Philippine Sea. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report. Si Pangulong Bongbong Marcos inatasan na ang bagong Bureau of Customs Commissioner na si Ariel Pumoseno na paigtingin pang kampanya laban sa smuggling. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Annalise Soberano.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong talagang Bureau of Customs Commissioner na si Ariel Nepomuceno na paigtingin ang kampanya laban sa smuggling. Ang iyon kay Pilas Press Officer Undersecretary Claire Castro, nagsisimula ng mas matinding laban ng gobyerno kontra sa mga nagpupuslit ng mga kontrabando. Una nang iginiit ng palato na pagpapalakas sa border protection at laban kontra smuggling ang naging marching orders ni Pangulong Marcos kay Nepomuceno. Pinalitan ni Nepomuceno si Bienvenido Rubio bilang Bureau of Customs Chief isang buwan matapos nananawagan si Pangulong Marcos sa mga miyembro ng kanyang gabinete at mga pinuno ng mga ahensya ng pamahalaan na maghain ng courtesy resignation. Si Nepomuceno ay dati nang nanungkulan sa Bureau of Customs bilang Assistant Commissioner ng Port Clearance Audit Group mula December 2017 hanggang April 2018 at Deputy Commissioner ng Enforcement Group mula December 2013 hanggang February 2017. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Powers Press Officer Undersecretary Claire Castro. Po talaga ay makapagbigay ng mas magandang serbisyo ang bawat heads of agencies, ang bawat leader na nasasakupan ng ating Pangulo. Hindi lamang po isa ang pinalitan, anim po kasama po ang commissioner ang napalitan. May mga collectors, may mga commissioners, may deputy commissioners rather, and directors. Anim po lahat sila sa Bureau of Customs. So, ang tanging gusto ng Pangulo ay maging tapat sa bansa, labanan ng smuggling, at syempre po maging transparent sa koleksyon. Samantala, umaabot naman sa 350,000 ang bilang ng mga trabahong nalikha ng pumasok na investment mula sa Amerika na may halagang $27 billion. Ayon kay Castro, sa gitna ng anyay tuloy-tuloy na pagsisikap ng Marcos administration para mapagdaan ang buhay ng bawat manggagawang Pilipino. Idinagdam ng palace official na tuloy-tuloy din ang hakbang ng ginagawa ng pamahalaan para mabigyan ng hanap buhay ang mga naghahanap ng trabaho. Sa pamamagitan ito ng mga job fairs na regular na ginagawa ng gobyerno sa pangunguna ng Department of Labor and Employment. Sinabi pa ni Castro na mula 2022 hanggang nitong nakaraang May 1 ay nasa 100 o 170,000 na mga job seekers ang nagkaroon ng trabaho. Iginiit ng Malacanang na nanatiling bukas naman si Pangulong Marcos na makinig sa lahat ng sektor kabilang ang mga manggagawa, negosyante, mamumuhunan upang makabuo ng mga desisyon na makabubuti para sa magkabilang panig. Pakinggan natin muli si Undersecretary Claire Castro. At dahil na rin nagkaroon din po ng $27 billion investment, nakapag-create na rin po ng 350,000 na jobs nationwide. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Pinapayagan ng makaalis patungo ng Israel ang mga returning overseas Filipino workers o balik manggagawa. Subalit ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, hindi pa rin inirekomenda sa ngayon ang deployment ng mga bagong hired workers. Ito ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tiyakin ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers sa gitnang silangan kasabayan ng patuloy na pagprioridad ng Department of Migrant Workers sa kapakanan at proteksyon ng mga manggagawang Pilipino kasunod ng pagbaba ng crisis alert level sa Israel sa alert level number 2 na lamang o restriction phase. Ayon sa kalihim, sa ilalim ng alert level number 2, pinapayagan ng mga returning overseas Filipino workers na may valid contracts na bumalik sa kanilang employers dyan sa bahagi ng Israel. Tiniyak naman ng Department of Migrant Workers Chief na susundin ng kanilang ahensya ang lahat ng deployment rules sa pakikipagtulungan sa Department of Foreign Affairs, partikular na
na para naman sa newly hired workers na ang deployment ay magpapatuloy lamang sa oras na magkaroon na ng karagdagang security assessment. Samantala, hinimok ang mga overseas Filipino workers na nangangailangan ng tulong na agad na tawagan ang pinakamalapit na Migrant Workers Office o kaya naman ay 24/7 hotline ng kanilang ahensya para sa agarang suporta. Samantala, tiniyak din po ng Department of Migrant Workers ang pagpapatuloy pa ng repatriation efforts para sa mga overseas Filipino workers dyan po sa Israel. Ito ay sa kabila nga ng muling pagbabalik ng alert status doon sa Alert Level 2. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, patuloy na tutulungan ng ahensya ang mga Pilipinong nais na umuwi dito sa Pilipinas. Gayon din ang mga nagnanais na manatili pa sa Israel at naghahandang bumalik na sa kanilang mga employer. Sa ngayon, nananatili anyang bukas din ang kanilang 2 shelters sa Israel kung saan mayroong 50 na naidala na doon sa shelter at inaasahan na hindi na ito madaragdagan pa sa gitna ng umiiral na ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ayon naman kay Department of Migrant Workers Undersecretary Felicitas Bay, nananatiling bukas para sa distress OFWs ang 4 na shelters na pinapatakbo ng gobyerno. Kabilang dyan ang Migrant Workers Office Shelter sa Tel Aviv. Samantala, mayroong 31 Pilipino po ang nakatakdang dumating sa ating bansa mula po ngayong araw, Hulyo 2, hanggang sa araw po ng Sabado, Hulyo 5. Mga kabombo, tuloy-tuloy tayo sa mga balita at kuha muna tayo ng mga karagdagang balita mula sa ating news team. Yung Department of Social Welfare and Development ay tiniyak ang kahandaan sa pagtugon sa pagpasok ng mga kalamidad sa pamamagitan ng kanilang mga programang bahagi ng mga paghahanda. Alamin natin ang ulat mula kay Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Over, mas pinagting ng Department of Social Welfare and Development ang kanilang mekanismo para sa supply chains at logistics capabilities sa ilalim ng programang Buong Bansa Handa. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, sinigurado nila na mas tataasan pa nila ang kanilang produksyon at magsasayo sa mga National Resource Operations Center sa lungsod ng Pasay, Visayas Disaster Resource Center sa Cebu at mga bodega sa lahat ng DSWD field offices sa bansa. Samantala, ipinaliwanag din ni Dumlao na nakikipag-ugnayan ng kagawaran sa mga malalaki at maliliit na grocery, supermarket, manufacturers at distributors upang makabuo ng supply chain na pinamumunuan naman ng pribadong sektor. Sa mga nagdaang bagyo, ang programa ito ang tumulong upang mas mabilis na naipaparating ang tulong mula sa ahensya. Agad ring natutugunan ang mga kahilingan ng mga lokal na pamahalaan para madagdagan ang kanilang kapasidad sa pagbibigay ng ayuda. Isa pa sa mga inobasyon ng programa ay ang pagpreposition ng mga ready-to-eat food boxes sa mga pantalan bago pa man tumama ang sakuna. Ang isang kahon ay sapat upang mapakain ang isang pamilya na may 5 miyembro sa loob ng isang araw. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Ever, nasa mahigit 3 milyong kahon ng family food packs ang nakapreposition na sa iba't ibang bahagi ng bansa at maaaring agad ipamahagi sa mga LGU na maapektuhan ng sakuna o kalamidad. Tugnay niyang pakinggan natin si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao. Ito po ay nag-create ng 2 parallel supply chains nang sa gayon mas mapaigting yung supply management and logistics management ng aming pong ahensya in terms of providing family food packs to disaster-affected populations. Yakin na panatag ang loob ng bawat Pilipino na naapektuhan po ng mga disasters na hindi po nila iisipin yung kanilang kakainin sa pang-araw-araw at yung mga gagamitin. Especially kapag mga internally displaced populations po yan, lumikas po sa kanilang. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ipinagmalaki ni US President Donald Trump ang bagong detention facility sa Everglades, Florida. Sa nasabing lugar ay doon nilalagay ang mga illegal na migrant na kanilang mahuhuli bago pa uwiin sa kanilang mga bansa.
Mula sa dating 11,000 na talampakan na runway ng Dade Collier Training and Transition Airport ay ginawa na nila ito ngayon na temporary tent city. Personal ito na binisita ni Trump kung saan kapag natapos ay doon ilalagay ang nasa 5,000 na mga migrants bago sila tuluyang mapalayas sa Amerika. Kaugnay niyan, narito pang karagdagang pahayag ni US President Donald Trump. The heroes of ICE will also help round up and remove members of the savage drug cartels which are coming back into our country. And we got them out. Now some of them came back in. We just got them out again. And that's going to be a vicious cycle. But these are foreign gangs. They're horrendous people, killers that have infiltrated our territory, including 8 which we have designated as foreign terrorist organizations, which gives us a lot more power for speed and getting them out much easier. Yan pong napakinggan ang tinig ni US President Donald Trump. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, binalaan ng Iran ang European Union na nagbibigay ng suporta sa Israel sa ginawa nilang mga krimen laban sa kanila. Ayon kay Iranian Foreign Minister Araghchi na kanyang nakausap sa telepono sina European Union's Foreign Policy Chief Kaja Kallas at Greek Foreign Minister Georgios Geropetraitis kung saan tinalakay nila ang military activities ng Israel sa nasabing rehiyon. Sinabi nito na ilang mga bansa sa Europa ang direkta at indirectly na nagsusuporta sa Israel para atakihin ang nuclear facility at ang Iran. Dagdag pa nito na dahil sa mga pagpapakita ng suporta ng ilang European countries ay ikinakatuwa ito ng Israel at walang humpay itong nagsasagawa ng mga pag-atake. Samantala, bago tayo sa iba pang malalaking balita, mga kabombo o mga moms, alam ko marami sa inyo na ang choice talaga pagdating sa food supplement ay syempre kung saan tayo makakasulit para sa ating mga chikiting at pagdating naman sa mga benefits ay tiyak dapat ang ating vitamins. Buti na lang ang Cherry Port tangkad sagad may Chlorella Growth Factor or CGF. Tapos eto yung siksik sa growth nutrients gaya ng taurine, lysine at iba pang mga essential nutrients. Tandaan na ang pagtangkad ay sign na may proper growth ang mga kiddies. Yan ang sulit. Bili na ng Cherry Port tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Port ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa pagpapatuloy pa po ng ating mga balita, nagpositibo sa E. coli o Salmonella ang 14 million pesos na halaga po ng smuggled o ipinuslit na sibuyas mula sa China. Ito ang kinumpirma ni Health Secretary Ted Herbosa kasunod ng isinagawang inspeksyon kahapon ng mga opisyal ng Bureau of Customs kasama ang Department of Health, Food and Drugs Administration at Department of Agriculture sa mga misdeclared agricultural product na nasamsam sa mga nakalipas na buwan. Ayon sa kalihim, ang smuggled na pagkain ay banta sa kalusugan ng mga Pilipino dahil maaaring kontaminado ang mga ito ng mikrobyong maaaring humantong pa sa pagkamatay. Nagmula ang mga kargamento sa China na dumating naman sa Pilipinas noong Mayo 27 at Hunyo 1 ng kasalukuyang taon at idiniklara bilang assorted food items gaya ng itlog, noodles at kimchi. Subalit nang isagawa na ang inspeksyon sa mga kargamento noong Hunyo 10, na-discovery sa containers ang pulang mga sibuyas, puting sibuyas at frozen mackerel na tinatayang nagkakahalaga na mahigit 34 million pesos. Bombo Weather Update. Ito muna mga kabombo, magdala pa rin tayo ng payong lalo na sa mga may lakad ngayong araw dahil patuloy na makakaranas ang malaking bahagi ng bansa ng mga pag-ulan at makulimlim na kalangitan sa araw na ito ng Miyerkules, 2 ng Hulyo at yan ay lalo na sa parte ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa epekto ng isang namumuong sama ng panahon pati na ng habagat. Ay nga sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ang low pressure area sa silangan ng Kasiguran Aurora. Tinaasahan na makakaapekto ito sa ilang parte ng Hilaga at gitnang Luzon. Bagamat nananatilian na isang low pressure area lamang, inaasahan pa rin na magdadala ito ng kalat-kalat ng mga pag-ulan o yung tinatawag nating rain showers. May mga pagkidlat at pagkulog din sa silangang parte ng Northern at Central Luzon. Sa may Cagayan Valley area, inaasahan naman na magdadala ang namumuong sama ng panahon ng kalat-kalat ng mga pag-ulan at thunderstorm. Samantala,
inaasahan na makakaapekto ang habagat sa nalalabing parte ng Luzon, partikular na sa gitna at timog ng bahagi na may kalat-kalat din ng mga rain showers at thunderstorms, partikular na dito sa Metro Manila. Maging sa Calabarzon Region at Bicol Region ay maapektuhan din ng kalintulad na weather system. Iiral mga kabombo ang maulap at makulimlim na kalangitan dahil sa habagat, lalo na sa parte ng Palawan, Western Visayas, gayon din sa Zamboanga Peninsula. Maganda naman ang aasahang panahon sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao na may tsansa ng thunderstorm lamang sa dakong hapon at gabi. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Tayo ng mga karagdagang balita, ang pag-aaral ng mga estudyante sa kolehiyo nais nang bawasan ng senador ng 1 taon. Panukalang batas, inihain naman. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Naghain si Senate Committee on Basic Education Chairman Senator Sherwin Gatchalian ng panukalang batas upang bawasan 1 taon ang pag-aaral ng mga estudyante sa kolehiyo. Mula sa 4 na taon, nais ni Gatchalian na gawin na lamang ito sa 3 taon. Paliwanag ng senador, pagpasok ng estudyante sa kolehiyo, major subjects na agad ang aaralin nila. Samantala, ilalagay naman sa senior high school ang mga general subjects. Dagdag ni Gatchalian, ang ganitong sistema ay pinatutupad na sa iba't ibang panig ng bansa, gaya ng United Kingdom, Canada at Australia. Layunin din anya ng pagbabawas ng taon sa kolehiyo ay upang maiwasan ang pag-uulit ng mga courses at makapag-focus sa mga bata sa kanilang specialization. Dapat din anya ay prioridad ang pagtuturo ng mga soft skills sa mga mag-aaral sa senior high school, kabilang ang critical thinking, communication, problem solving, socio-emotional skills, creativity at collaboration. So, babawasan natin yung college education from 4 years to 3 years. Itong practice na ito ay ginagawa sa maraming bansa, especially sa Commonwealth countries like the United Kingdom, Canada, Australia. So pagpasok ng bata sa kolehiyo, ang kanyang pag-aaralan ay yung kanyang major na. Diretso na siya dun sa major. Yung mga general education subjects, ibababa sa senior high school. At may papadala rin kaming research sa inyo, maybe within the day. In-update namin yung database ng K-12 countries sa buong mundo. Lumalabas, out of the 214 countries in the world, lahat ay K-12 na except for Singapore. Because ang Singapore, they practice what they call junior college. So, in other words, buong mundo ay K-12 na. Layunin ng 3-Year College Education Act na bigyan ng Commission on Higher Education ng kapangyarihang paintulutan ang mga programa sa kolehiyo na hindi lalagpas sa 3 taon. Sa kabila nito, kailangan nakabatay sa mga pangailangan ng industriya, international standards o benchmarks at mga kinikilalang best practices. Ibinahagi ni Gatchalian ang managing resulta ng pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM-2 kung saan lumabas na mga programa ng kolehiyo sa Pilipinas ay tinuturing na GE Heavy at Internship Light. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Buhos pa rin mga kabombo ang suportang nakukuha ng Pinay tennis star na si Alex Yala kahit na natapos na ang kanyang kampanya sa Wimbledon. Hindi na naig si Yala sa kanyang kauna-unahang paglalaro sa Wimbledon laban sa defending champion na Barbora
Krychkova sa score na 6-3, 2-6 at 1-6. Sa unang set mga kabombo ay hawak ni Yala ang panalo, subalit pagpasok ng ikalawa at ikatlong set ay ipinakita ni Krychkova ang kanyang kagalingan sa paglalaro laban sa rank 56 player. Nanaig naman ang kagalingan ng Czech player kung saan ay hawak nito ang 5-0 na puntos sa ikalawang set. Si Krychkova ay hindi naglaro sa quarterfinals ng Lexus Eastbourne Open noon pong nakaraan linggo dahil naman sa kanyang iniindang injury habang umabot pa sa finals itong si Yala sa nasabing torneo. Pinuri naman ng Czech player itong si Yala dahil sa ginulat siya ng isang first timer dyan sa Wimbledon. Susunod na makakaharap nitong si Krychkova itong si world's number 66 Caroline Dolly Hyde o kaya naman ay world's number 94 na si Arantxa Rus sa ikalawang round. Habang si Yala ay maglalaro naman sa women's doubles kasama si Eva Liz kung saan ay makakaharap nila si Olga Donievich at Anastasia Patafova sa araw huyan ng Miyerkules. Mga kabombo at mga ka-Star-Nation, bago ho tayo umusad pa sa ibang malalaking balita ngayong araw ho na ito ng Miyerkules, ay makakausap po natin ang pangunahing grupo na nagsulong ho ng legislated wage hike bill dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kapiling natin ang legislative officer ng TUCP at si Ginoong Carlos Miguel Oñate. Magandang araw ho sa inyo at kumusta ang Trade Union Congress of the Philippines? Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang araw po. Unang-una, direktahang tanong, Ginoong Oñate, anong take ninyo dyan sa Trade Union Congress of the Philippines sa 50 pesos na wage increase na nakatakdang ipairal ho? Lalo na dito sa Metro Manila, batay sa approval ng Tripartite Wages and Productivity Board. Sa mismong araw po na nilabas yung 50 pesos galing sa NCR Regional Wage Board, kasabay din noon, dahil po ng TUCP Party List bilang kauna-unahan naming bill, yung House Bill number 88 para sa ng 20th Congress. Ito ay nirefile namin yung version na pumasa sa House at sa Senate noong 19th Congress sapagkat yung atin nung 50 pesos na binigay na Regional Wage Board ay 1/4 lamang nung 200 pesos na sinusulong natin sa Kongreso. At kahit patungan noon yun ng 50 pesos yung minimum wage sa NCR na yan ang pinakamataas ay hindi pa rin po lalapit, no? Almost kalahati lang siya nung itinakdang living wage na ine-estimate na nasa 1,200 pesos. Bukod pa sa katotohanan na yun ay pang NCR lamang. Kung kaya't kami pong mga manggagawa, no, TUCP Party List, no, patuloy na sinusulong yung 200 pesos legislated wage increase sa Kongreso sapagkat ito lang yung tangi naming pag-asa para sa isang substantial na wage increase. Okay, Ginoong Oñate, may epekto ba itong recent action ng National Capital Region Wage Board sa inaasam ng maraming manggagawa, of course, na 200 pesos daily wage hike? Sa amin, no, yung 50 pesos, no, binibigyan din lamang niya yung pangangailangan na pumasok na yung Kongreso dito sa pagtatakda muli ng sweldo sapagkat malinaw na itong latest na barya-baryang increase ay refleksyon ng kapalpakan ng ating regional wage boards for the longest time since 1989. No, napakaliliit po ng binibigay na aumento. Kung kaya't ito ay wake-up call na naman sa lahat ng mambabatas sa Senado man o sa House of Representatives na ipasa na ng maging batas yung 200 pesos legislated wage increase. Alright. Yamang ito po yung magkaiba yung wage board at saka yung legislated wage hike. May instances na po ba na nangyari na magkasabay po na ipinatupad yung dalawa pong wage increase sa loob lamang po ng halos iisang panahon? Ang kasaysayan po ng ating regional wage board sa noong 1989, yun po yung kahuli-hulihan, no, na legislated wage increase, 25 pesos, na ibinigay po ng Kongreso. Kasabay po noon nilikha niya
yung regional wage board system. Gayunpaman po, no, hindi po kailanman isinuko ng Kongreso fully yung kanyang kakayahan, kanyang kapangyarihan na magtakda ng sweldo. Kung kaya't nag-respond na po yung Senado at yung House of Representatives na binibigyan lamang pong diin na talagang naging inutil yung ating regional wage boards. Kaya kailangan pang manghimasok ng Kongreso. Doon naman sa katanungan, this is on top of the 50 pesos. Ngunit kagaya rin po nung aming nasa legislated wage increase, hindi rin po namin pinipigilan yung regional wage boards. Isa rin naman sa pinakauna naming House resolution na i-file sa House of Representatives ay yung House Resolution number 13 na nananawagan sa Kongreso na imbestigahan kung paano nagtatakda ng minimum wage yung ating mga regional wage boards. Kasi hindi namin alam kung saan hinugot sa hangin yung 50 pesos, hindi namin alam kung ano yung naging batayan. Kahit na meron tayong 10 criteria na nakalista dun sa Republic Act 6727 na siyang lumikha sa regional wage boards. Ang pangunahin ng criteria doon is the demand for a living wage. Yet, time and again, for the last 36 years, ni isang beses hindi po binanggit yung living wage, hindi po binanggit bilang primaryang gabay para sa pagtatakda ng regional minimum wages, especially na nakalagay din po yun no less than in the Constitution. Alright, nababanggit nyo nga po as criteria ito pong living wage. Hindi pa po ba sapat na ikonsidera din bilang supervening event para magtaas na po ng sahod? Ito pong oil price hike, itong mataas din po na presyo ng mga bilihin, gayon din po itong matamlay na halaga po ng piso. Nako, for the longest time na nag-engage kami sa regional wage boards, marami na rin pong pagkakataon na binabanggit namin na meron ng malinaw na supervening event. Ngunit ang problema natin sa pag-identify ng pagkakaroon ng supervening event ay dumadaan na naman ito sa regional wage board. Sila ang magsasabi kung may malinaw na supervening event. Ngayon, dun sa komposisyon ng ating regional wage board, tripartite nga po yan. Pero madalas nagkakampihan na si government at si employers representatives, talo na po si workers representative. Ngayon, yun doon naman po sa binabanggit, sinasabi nga namin, bukod pa po doon sa pagtaas ng gasolina na magpapataas din po sa lahat ng produkto na gumagamit ng gasolina, which is virtually everything, ay meron din po mga supervening events kagaya ng pagtaas po nung self-reported food poverty at hunger na ni-record ng Social Weather Station na tumaas na naman. Yung self-rated poverty na isa sa mga pinakamataas sa loob ng 2 dekada, ito po ay malinaw na may supervening event, ito po ay malinaw na may national emergency. Gayunpaman po, ang nagre-require lang naman na kailangan may supervening event para magbigay na naman ng aumento ay yung regional wage boards. Pagdating naman po sa Kongreso, ang Kongreso pwede pong magpasa ng batas, magpataas ng sweldo regardless dun po sa timing ng regional wage boards sapagkat hindi po ito saklaw nung Republic Act 6727. Okay, balik po dito sa akin. Ano ho yung gagawin ng inyong panig para naman matiyak na sa pagkakataong ito makakapasa na dahil naudlot nga ito nung 19th Congress itong 200 pesos daily wage increase na panukala dyan ho sa lower house. Paano ho ba ito? Meron na ba kayong nakausap na mga counterpart na magsusulong naman doon sa panig ng Senado? Ginoong Onyate. Opo, yung ating mga kasama naman sa Senado, nag-filean na po sila. Si Senator Bongo nag-file na ng 100, si Senator Robin Padilla nag-file na ng 150 pesos. Kami naman sa TUCP Party List, kinuha na namin yung unang concrete step para ito po ay mapabilis na pagpasa. Final na namin to unang araw. Sa halip po kasi noon, patapos na yung 19th Congress nung naaprubahan sa Kamara, kung kaya't hindi na nagawa yung BICAM dahil nagkaroon ng turuan doon sa usapin na yon. Kung kaya't ngayon, mas marami kaming oras para isulong po yan. Pangalawa, since ito po ay isang panukalang inaprubahan na noong 19th Congress, therefore, meron pong House rules na nagsasabing pwede po itong i-fast track. Hindi na ito kailangan dumaan na naman sa 2 to 3 years of committee hearings. After all, napag-aralan na po ito, hindi lang sa Kamara at sa
Senado, no? At pangatlo, no, dayon po namin, no, na manawagan sa lahat ng aming mga kasama, no, House Representatives na mga, lalo na mas marami ngayong mga progresibong party list na nanalo, na sana po lahat kami, no, ay maging magkasangga, no, maging wake up call na mag-co-author dun sa aming panukalang batas, no. Layon po namin, no, at least siguro mga 200 legislators na co-authors para sa isang 200 pesos legislated wage increase. Okay, with that, maraming salamat Ginoong Carlos Miguel Oñate, ang Legislative Officer ng Trade Union Congress of the Philippines, at yan ay kaugnay ng nailabas na kautusan ng Tripartite Wages and Productivity Board na 50 pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa dito sa pambansang punong rehiyon. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang isa sa mga opisyal ng Trade Union Congress of the Philippines. At siguro tutugay-gaya natin yan dyan sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso sa mga development pa ng naturang panukala. Samantala, Bombo Ever, ang grupo ng mga negosyante kontento na raw sa 50 pesos na karagdagang arawang sahod ng mga minimum wage earners dito po sa National Capital Region. Kaugnayan, may nagkalapang report si Bombo Jovino Galang. Sang-ayon ang grupo ng mga negosyante sa inaprubahan na dagdag na 50 pesos sa arawang sahod ng mga minimum wage earners sa Metro Manila. Ayon kay George Barcelon, ang chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, na may tuturing na mas maganda pa ito kaysa sa mga isinusulong ng ilang mga mababatas na 200 pesos na across the board sa mga arawang sahod ng mga manggagawa. Naniniwala sila na ginawa lamang ng Regional Tripartite Board kung ano ang nararapat. We leave it to the discretion or the wisdom of the tripartite na parang nag-front load sila muna, no, na 50 pesos increase wages. So anyway, we can see that there may be some volatility. May mga negosyo na maliit na medyo marginal. Kasi to be honest, medyo mahina ang negosyo ngayon. Talaga naman pagka added cost ang babaksak sa business establishment, wala silang choice. Ipapass over nila sa consumer. Humingi rin sila ng pangunawa na makakaroon ng negatibong epekto kapag mataas ang dagdag sahod na ito ay magriresulta sa pagtaas rin ng presyo ng mga bilihin. Kaya sinasabi ko sa mga laborers, sabi ko, tayo, we should be parang nasa same boat tayo. We are in the same boat. We want to create, ang importante sa amin, as a matter of fact, even ang sabi ng gobyerno sa amin, ang tulong niyo sa private sector, how can you help create more jobs? Talagang ang intention namin, kung meron na panahon o may opportunity na pwedeng idagdag na mas maraming trabaho para, alam mo, yung mga kabataan natin, maraming pag-graduate sa walang trabaho. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Naitala ng Chamber of Three Banks ang kabuuang assets na 1.10 trillion pesos nitong Disyembre ng nakalipas na taong 2024. 6% ang pagtaas ito mula sa nakarang taon. Lumago ng 14.7% ang pagpapautang sa sektor o 777.28 billion pesos ang katumbas, habang tumaas naman ng 4.7% ang deposito sa 826 billion pesos na indikasyon ng patuloy na tiwala ng publiko. Nananatiling matatag ang kapital ng mga three banks sa 174 billion pesos na may capital adequacy ratio na 70.88%. Higit sa itinakdang regulasyon yan, mga kabombo, at aktibo ang Chamber of Three Banks sa mga inisyatibo ng Bangko Sentral ng Pilipinas kagaya ng Standard Business Loan Application Form na layunin na pabilisin ang loan processing. Patuloy naman ang pagsulong ng digital transformation ng mga miyembrong bangko, kabilang ang cybersecurity at digital literacy.
literacy programs. Gaganapin mga kabombo ng Chamber of Treat Banks ang ika-51 annual convention sa darating na 15 ng Hulyo ng taong kasalukuyan dyan sa bahagi pa rin ng lungsod ng Makati na may tema na Resilience in Hybrid Banking. Mula sa pagiging maliit na grupo noong 1974, lumawak pa ang Chamber of Treat Banks sa 36 na bangko na may mahigit 2,600 na mga sangay sa buong bansa. Ang Queen City Development Bank na bahagi ng Florete Group of Companies ay proud founding member ng Chamber of Treat Banks. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Sa tuloy-tuloy nating balita mga kabombo, dumipensa ang National Grid Corporation of the Philippines ukol sa pagtaas ng electricity bill ng ilang mga consumers. Ayon nga sa National Grid Corporation of the Philippines, mayroong 2.78% lamang ang kanilang kinokolekta sa mga electricity bills mula sa power generators at distributors. Bagamat privatized na sila, ay nangungulekta ng mababang transmission charges noong sila ay pinapatakbo ng gobyerno. Git nila na ang mga kabahayan ay gumagastos kadalasan sa power generation at distribution at hindi transmission charge ng National Grid Corporation of the Philippines. Sa typical na electricity bill ay mayroong 50.21% dito ay sa generation charges, abang 21.98% naman ang para sa distribution charges at ang National Grid Corporation ay nasa 2.98% lamang ang kanilang bahagi rito. Sa dagdag pang balita, agad na pinasibak sa pwesto ni Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla ang ilang opisyal ng Bureau of Fire Protection sa lungsod ng Makati. At ito ay sa ginawa nilang sorpresang pagbisita ay nakita niya ang mga nakaparadang sasakyan ng mga opisyal na siyang humaharang doon sa paglabas at pagpasok ng mga truck ng bumbero. Dagdag pa ng kalihim na makakasagabal ang nasabing mga nakaparadang sasakyan kapag mayroon talagang tunay na emergency na rirespondihan ng mga ito. Agad din itong nag-utos na pagbawalan ang mga nakaparadang sasakyan sa harap ng fire station na siyang nakakasagabal tuwing re-responde sa anumang emergency kagaya na lamang ng sunog. Nagsanib pwersa naman ang Commission on Human Rights at Department of Education para sa pagsusulong ng karapatang pantao sa mga paaralan. Sinabi ni Commission on Human Rights Commissioner Beda Ipres na nagkaroon sila ng pulong ni Department of Education Secretary Sani Angara at nagpakita ito ng suporta. Ang nasabing Karapatang Pantao 101 module ay ginawa kasama ang Initiatives for Dialogue and Empowerment through Alternative Legal Services in the Catholic Educational Association of the Philippines na nagsisilbing gabay sa mga guro para ituro ang mga karapatang pantao na nakapaloob sa K-12 curriculum. Bahagi ng kasunduan ay tutulungan ng Commission on Human Rights ang DepEd kung paano ito i-apply ang nasabing module sa kanilang pagtuturo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha na tayo ng mga balita mula naman sa ating mga himpilan. Dakuan muna natin ang mga update ng ating mga estasyon hinggil sa mga paksa na kanilang tinututukan, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Unahin ko dyan sa bahagi ng Negros Island sapagkat dumayo dyan itong si Senator Subiri at itong veteran Black Dao na binubuo dyan sa Senado ng ilang mga datihan na mambabatas o kaya ay nagbabalik ka dyan sa Senado, suportado raw ang posible na pagiging pinuno muli ng Senado nitong si Senator Tito Soto. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Bacolod. Hindi satisfied si former Senate President Juan Miguel Zubiri sa performance ng Senate leadership sa ngayon. Ito ang kanyang ipinahayag kahapon sa Kabangkalan City, Negros Occidental noong siya ay dumalo sa groundbreaking ng water utility project ng Kabangkalan City Water District. Ayon kay Zubiri, ang gusto nitong leader ay yung napanatili ang integridad, tradisyon at independence ng Senado. Anya, ayaw nito sa leader na dictator type kung mamuno. Siya ay bukas naman na magbigay ng suporta sa ibang kakandidato sa Senate presidency. Bumuo rin sila ng Veterans Bloc na kinabibilangan ni Senators Tito Soto,
Loren Ligarda at Panfilo Lacson. Kung may susulong ito na maging Senate President, ito ay si Soto na dati na ring namuno sa Senado. Hindi ko yung gusto na ang leader sa Senate would be a dictatorial type. I don't want us to be similar to other chambers where it is only one emperor who dictates all the instructions to the members of the body. And if you ask me if I'm satisfied with the leadership of the Senate, I am not satisfied with the leadership of the Senate. So I'm open to supporting other candidates for Senate presidency. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo RJ Kim Kasibe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ako naman tayo dyan sa Davao Region mga kabombo. Itong apo ni dating Pangulong Duterte na si Rigo Duterte ay itinalaga bilang acting vice mayor ng Davao. At alamin naman natin yung handling dito ni acting mayor Sebastian Basti Duterte. At yan ay habang ang kanyang ama ay nananatili naman sa piitan dun sa International Criminal Court. May mga update dyan ng Bombo Radio Davao. Formal lang nanumpa at umupo bilang bagong konsehal ng Davao City si Rodrigo Rigo Duterte II sa pagbubukas ng kanilang unang regular na sesyon kahapon, Hulyo 1, 2025. Bukod sa pagiging konsehal, si Rigo Duterte ay hinirang din bilang acting vice mayor ng lungsod. Sa pag-upo ni Duterte sa posisyon ay bahagi ng mga pansamantalang hakbang ng lokal na pamahalaan kasunod ng kawalan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nanalo bilang alkalde sa nagdaang halalan, ngunit hanggang ngayon ay nananatili sa kustudiya ng International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands. Sa kanyang inaugural speech, ipinahayag ni Rigo Duterte ang pasasalamat sa tiwalang ibinigay sa kanya ng mga Davaoenyo at tinanggap ang responsibilidad ng may kababaang loob. Giniit niya ang kahandaan na maglingkod ng tapat at makipagtutulungan sa buong konseho para sa kapakanan ng lungsod. Binanggit niya ang matatawag na diwa ng mga Davaoenyo at ang pangakong ituloy ang mga inisyatibang maghahatid ng kaunlaran, kaayusan at kabutihan sa buong komunidad. I humbly accept this responsibility, knowing it comes with the trust and expectations of the people who have placed their confidence in me. As we gather here, I am reminded of the rich history and vibrant spirit that defines Davao. We are a people of strength, resilience, and unity. And it is these qualities that have propelled us forward through challenges and successes alike. The road ahead may not always be smooth, but with the cooperations of the City Council and the unwavering support of our fellow Davaoenos, I am confident we can continue build a promising future for Davao City. Let us stand united in our commitment to progress, transparency, and the betterment of all Davaoenos. Mabuhay ang Davao City, mabuhay tayong lahat. Mayang hapon kaninyo ug daghang salamat. Bahagi rin ng kanyang unang araw sa tungkulin ang pangunguna sa unang sesyon ng Sangguniang Panlunsod bilang presiding officer. Kahapon din ay pinal na inilipat ang regular na oras ng sesyon mula sa umaga patungong 1:00 ng hapon upang mas maging episyente ang daloy ng mga talakayan at desisyon, habang si Mayor Sebastian Basti Duterte naman ay nananatiling bilang punong lungsod at si Rigo Duterte ay pansamantalang nagsisilbi bilang acting vice mayor alinsunod sa umiiral na proseso ng pamahalaang lokal. Patuloy ang panawagan ng bagong opisyal sa pagkakaisa at kooperasyon upang mapanatili ang kaayusan at maitaguyod ang progreso sa lungsod ng Davao. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Limuel Duero. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ang Prime Minister po ng Thailand, sinuspindi ang ama nito, humarap naman sa kaso ng royal defamation. Kaugnayan, kuha po tayo ng kabong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Sinuspende ng Constitutional Court ng Thailand si Prime Minister Pitongtan Shinawat nitong Martes
habang isinisagawa ang investigasyon sa umano'y paglabag niya sa ministerial ethics sa kaugnay na naging diplomatic dispute sa Cambodia. Ayon kay Bombo Cristela Mariel Vergara, international correspondent ng Bombo Radio sa Thailand, tinanggap ng Prime Minister ang desisyon ng korte sa kabila ng pagiging upo lamang niya sa pwesto sa loob ng halos isang taon. Habang isinisagawa ang investigasyon na posibleng tumagal ng ilang linggo o buwan, itinalaga si Deputy Prime Minister Surya Jongrongrongkit bilang pansamantalang mamumuno sa bansa. Kasabay nito, sinimulan din ang paglilitis sa ama ni 7 tan na si Thaksin Shinawat dahil sa kasong royal defamation o paninira sa dignidad ng monarkiya ng Thailand. Matagal nang namamayani sa politika ng Thailand ang tensyon sa pagitan ng pro-military at pro-royalist elite kontra sa Shinawat political dynasty na matagal nang tinuturing na banta sa tradisyonal na kayusan ng bansa. Sa gitna ng kontrobersya, nanawagan na ang ilang oposisyon na magsagawa ng panibagong halalan upang resolbahin ang krisis pampolitika. Tinanggap naman ng Thailand Prime Minister na si Paetongtarn Shinawatra ang kanyang pagkasuspende nitong Tuesday hinggil nga sa phone leakage niya kahit na halos wala pang isang taon siya nakaupo bilang Prime Minister ng Thailand, at humingi din siya ng pasensya sa mga Thai nationals tungkol sa nangyari. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Darren Salomeo Henson para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Masintabi naman sa mga maagang nag-aalmusal, maselan ho, susunod nating balita mula ito sa dako ng bansang Japan dahil yung lalaki na brutal na pumaslang at nag-chop-chop doon sa siyam na mga tao ay nakilala niya sa social media ay binitay ho dyan sa bansang Japan. May nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Iloilo. Binitay na ng pamahalaan ng Japan si Takahiro Shiraishi, ang lalaking tinaguri ang Twitter killer matapos mapatunayan nagkasala sa pagpatay at pag-chop-chop sa siyam na mga tao na kanyang nakilala sa social media. Itong kauna-unahang pagpapatupad ng parusang kamatayan sa Japan mula noong 2022. Si Takahiro ay hinatulan ng kamatayan noong 2017 matapos napatunayang brutal na pinaslang nito ang 8 kababaihan at isang lalaki sa kanyang apartment sa lungsod ng Sama, Kanagawa Prefecture malapit sa Tokyo. Nakilala ito sa social media platform na X kung saan nilalapitan niya ang mga taong nagpapahayag ng pagnanais na magpakamatay. Ayon kay Bobo Josal Palma, international correspondent sa Japan, sa halip na tulungan, pinatay ni Takahiro ang mga ito. Ayon pa sa mga ulat, natagpuan sa loob ng kanyang maliit na apartment ang mga parte ng katawan ng mga biktima na nakasilid sa mga cooler box. Ang pagbitay na ito ay kauna-unahan ding ipinatupad sa ilalim ng administrasyon ni Prime Minister Shigeru Ishiba na naupo noong Oktubre noong nakaraang taon. Ang parusang kamatayan sa Japan ay sinasagawa sa pamamagitan ng pagbitay at kadalasan ay pinapaalam lamang sa mga bilanggo na bibitay ng mga ito ilang oras lamang bago ito isa katuparan. Mariin namang kinukundina ito ng mga human rights group dahil sa matinding stress na dulot nito sa mga bilanggo. Si Takahiro Shiraishi, nakilala rin as Twitter killer, ang hinatulan ng death penalty noong 2020 sa salang pagpatay noong 2017 sa siyam na biktima, kung saan karamihan sa kanila ang nagpost na sa social media ng plano ng pagpakamatay. Hinatulan din siya sa kasong panggagahasa. Ayon sa mga investigador, hinikayat ni Shiraishi ang mga biktima sa kanyang Twitter na tutulungan ito sa kanilang binabalak na pagpakamatay. 3 sa mga teenager at 5 babae ang kanyang pinatay matapos gahasain ito, at isang lalaki na kasintahan ng isang babae ang kanyang ring pinatay upang maitago ang krimeng kanyang ginawa. Si Bombo Josel Palma para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang patuloy namang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, malaking dagok sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino, ayon yan sa isang grupo ng mga mangingisda. Kaugnayan, kuha pa tayong karagdagang report mula sa Bombo Radio Dagupan.
Malaki rin na dagok sa kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo dulot ng sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Robert Balyona, ang chairperson ng Katipunan ng Artisanong Mangingisda sa Pilipinas, isa ito sa pangunahing pangangailangan ng mga mangingisda, lalo na sa mga bangkang demotora upang puntahan ang mga bahagi ng karagatan ng bansa kung saan makakarami sila ng mahuhuling isda. Aniya, hindi bumababa sa 1,000 pesos ang kanilang nagagastos sa gasolina upang makahuli ng sapat para sa arawang pangkabuhayan. Umaabot din kasi ng 20 to 30 nautical miles upang marating ang kanilang mga payawan o ang lugar na pangisdaan. Karamihan pa sa mga mangingisda ay inuutang muna ang pinanggagasolina at binabayaran na lamang ito kapag naibenta na ang mga nahuling isda. At ani ni Balyon, ang issue na ito ay isa sa mga pinag-usapan sa isinagawang Philippine Poverty Reduction Summit 2025. Ang naturang summit ay taunang isinasagawa upang pag-usapan ang mga salik sa marginalized sector. Samantala, binahagi ni Balyon na sa taon na ito ay kabilang sa pinag-uusapan sa summit ay ang pabahay para sa mga mangingisda upang makatulong sa kanilang hanap buhay. Ipinapanawagan naman ni Balyon sa pagsisimula ng 20th Congress ang pagpapabuti pa sa kalagayan ng mga mangingisda. Kabilang na dito ang gawing prioridad ang National Coastal Mangrove Bill upang maprotektahan sila mula sa mga bagyo. Sa pangunahing pangangailangan ng ating mga mangingisda, lalo na yung mga bangkang demotor natin na gamit ay pangisda, lalo sa mga laot. At yun ngayon ang isa sa mga iniinda na punti na nga ang kanilang huli, naging limitado pa ang mga lugar na pwedeng punta ng pangisda ng ating mangingisda at wala pa kasi karaduhan kung minsan may huli wala at tataas pa ang petrolyo o gasolina, so mas lalong malulugi yung ating mga mangingisda sa mga ganyang usapin. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zarcillan nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo ang katumbas ng isang US dollar, 56 pesos and 30 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 18 centavos. Singaporean dollar, 44 pesos and 34 centavos. At ang Saudi Arabian rial, 15 pesos and 3 centavos. Ang euro naman ay 66 pesos and 43 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines para updated kayo sa mga balita at impormasyon pati na sa musika. Mga kabombo, maaaring matunghayan ang ating mga himpilan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas, matutunghayan ang mga himpilan natin dyan sa bahagi ng Iloilo at yan ay masusubaybayan hindi lamang sa AM stations natin, Bombo Radio Iloilo, kundi nariyan din ang ating Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi po ng Negros Island, matutunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. At sa Central Visayas, nariyan naman ang ating Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa lalawigan ng Capiz, Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Pero dyan sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At sa bahagi ng Leyte at Samar Provinces, dyan sa Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders.
For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa rekaligan sa takna, alas 8 sa aga. Ayong aga surat sa Bacolod Negros Occidental, agaplag ng palatuntunan ng Bombo Hare Big Time. Sa karodya daw sa Martes, sa Okon Miyerkules, sa 2, sa bulan sa Hulyo tig 2025. May kapodialagad Bombo Ponce Espino, tugtog kita alas 10 ang takna sa ring aga. Sa pagkadulong sa kapagpatpat sa pinakabadalkuan nga balita, balita lokal, balita national. Balita sa lasang pungsod, pinakabadalkuan nga balita sa patag sa nampang at sa artista. Ang tanang pinakuling antad sang temperatura diri sa surat sa Bacolod. Ara sa 24, tubtob sa 32 degrees Celsius, 0% ang tsansa sang pag-ulan. Ano pag-alabing tulopang doon pila kabadalkuan aton sa liga babarita, no? Diri sa aton sa liga pagpalag. Sa aton sa liga top story of the day, sa madalagkuan sinin aton iya makabaran nga mga balita nasyonal. Ang ining ginabantayan sa didring impeachment case against sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. Anong ginios-gios dira sa bahinsang Senado sang pungsod Pilipinas sa sining 20th Congress. May nanotisyahan lang kita nga daw naglain naman ang huyop sang hangin. No, may statement naman diri si Senator Sherwin Gatchalian, no, ang oti makabanan sa bahinsang sining posible kuno nga patigayon sang binutuhay. No, diri makabanan sa bahin niya sang dismissal, no, sa impeachment case ya makabanan against kay Vice President Sara Duterte Carpio. No, so si Sir Gatchalian isa naman sa nagboto sa di pabor, no, nga pag-remand iya sang articles of impeachment balik sa bahinsang House of Representatives halin sa Senado. Diri kaya pahayag gati siyempre may ara sang pending motion to dismiss, so ti magabinatuhay gid, no, kag ti of course, no, sa pagsobon sa Vice Presidente gin-invoke niya diri ang constitutionality sang articles of impeachment, kag sigurado nga iniliwat nga i-invoke sang defense lawyer. So hindi kuno siling yang ti ang mga senador ang magpa-dismiss ni kay suro magani sa kay Soto, no, kag kay Lacson sa judges, sa sitting judge. Kundi ang dismissal posible maghalin niya makabanan sa bahin niya sang defense lawyer sang Vice Presidente. Di posible kuno nga makaangkon sa pagbinutuhay gani kon may ara sang magpamatok o kon magpasugot
sa mga senator judges posible nga ini ang matabo. Di why naman dirigin hambal kung anong iya sa ning boto. Sige, amat-amat na kamo no? Kay ti diri nakasalalay sa diri makabanan ang kuan ano ang inyong kapalaran sa 2028. Kabalo naman kamo kung anong natabo sa 2025 ang midterm elections. Di ang mga kuan ano progresibo nga grupo nagahambal no nga singa ti kon nimuon nga i-dismiss ang Senado ang impeachment case against sa Vice Presidente, posible kuno nga ti maguba ng institusyon sa Senado. Di laman na kasugtanan, dabay inyo na sila, palos lak mo seleksyon galing. Galing kay ti ang iban sinidiri gamit lang ka ang nagareklamo among may kakig. Sa mga Duterte nilang sa kay former President ako di sa mga Duterte. Natawon na to nini kati pasya niya sa mga senador da kung ano ang ilang mangin desisyon sa impeachment case against sa Vice Presidente. Nadloki ka mo, ti kung hindi ma-impeach ang Vice Presidente, basi hindi pa na magpadlagan sa 2028? Kundi lipay man ka mo Japon. Ako kay BP Sara, no? Kung ma-acquit magid ako, kung ma-dismiss ang impeachment case against sa akon, sa iya, o kung against sa iya, hindi na lang sa magpanalagan. No, sa 2028 para linong na to, tabi ko ng reaksyon nila. Ino mo man ng rason ko no no, nga ginalantaw sa mga pro-Sara, pro-Duterte, nga ti palabagan ang yasili nga tuyo, nga magpapili sa 2028 sa pagka-presidente. Hindi magpadalagan para tapos ng tanan. Samtang anay Senate President, no, Juan Miguel Zubiri, pabor sa kay Escudero, or hindi pabor, no, is corrected. Anay Senate President, Juan Miguel Zubiri, no, sa didri makabanan, hindi kontento sa bahinsang sa bahinsang performance ni Senate President Francis Chis Escudero. Ano kasubong kuno nga isa ka diktador. So isa lang kuno ang nagadikta sa mga isang mga instructors kung sa mga instructions, no? Ti siyempre former Senate President ginsipa man siya mo. No, sa bahinsang pagka Senate President, ti siyempre ano bing lauman ta kay Zubiri. Makontra gid sa against sa kay Escudero. Kay si Escudero ang nabulo sa iya bilang Senate President. Nagkadto sa hapon sa Negros Occidental mo, particularmente dira makabalan sa Sudad sang Kabangkalan. Kung sa iya kunong pamangkoton, no, so masuportar sa iya, no, sa kay sa Tito Soto bilang Senate President. Pamangkot nato nanong napala ni Soto sa Senate President o sa Senate Presidency. Si Soto no, so dapat ya abogadong butang tada, way mataga pa kanubo ni sa mga kapasidad sa hindi abogado, pero ti mas may edge kadiya ang isa ka abogado nga mangin Senate President. Sino mo abogado daw? Si Senator Kiko Pangilinan, pwede man na, no? Kay abogado man na. Senador Rodante Marcolita, Senador Francis Chis Escudero, mga abogado ni Senator Alan Peter Cayetano, si Pia do abogada man na. Ano mo na, no, kay may edge siya in terms sa parliamentary procedure, no? Ikumpara mo sa mga hindi abogado nga team, no, naga-preside di may ginabasihan pa nga konstitusyon. Why talauman kay Zubiri kundi pagpakamalaot sa kay Francis Chis Escudero bilang Senate President. Ang punto na daya nga tinasipaan sa iya bilang Senate President, amo na nga nagakontra sa kay Escudero ang nagbulo sa iya. Why na duro storya Samtang duga pa'y naton sa ring mabarita ay makabaran diri sa bahin sa aton sa ring pagpalagad. Diri man sa aton sa ring palatuntunan, ti ari man ho, may isa ka House Resolution at expected na. Ining mga party list representatives nga sang una, sang time ni Duterte, no? Muni sang ginaipit man sang Duterte administration, pero sa natapos ang administrasyon Duterte, sila naman ang nagabalos. Hindi niya serbisyo, no? Kundi retaliation. Nag-file sila sa resolusyon nga nagapamatok sa efforts, no, nga mag-grant ang interim release kag repatriation ni former President Rodrigo Roa Duterte. In kaso nga mag-grant ang interim release ni Duterte, mano kamo masaka sa babaw poste kag maglumpat. Iya man na iya kuno right, at di bla mo man ang ginaano naton tanan nga mga
isa ka isa sa aton may tagsa ka mga kinamatarong. Di respetuhon ta ko ano mga desisyon sinadra. No? Sabay sang ICC kay ti ara man na nabutang sa provision sa ICC. Kay kung wala na nabutang sa provision sa ICC, hindi man niya mag-file ang kampo ni Duterte. Sa pagpaboro sa Ilalid Council nga si Attorney Nicholas Kaufman. Adlok gid sila nga makugwa sa Duterte. Sige, ibalaon naton wala ni lugar no nga ginpang-mention ko din sino ang pwede nga mag-adoptar sa iya no kay kun ihambal na karon ti sut-suton naman to sa iban. Kadtuan naman to mga lugar to kun ti hindi ko magbaton hindi ko magbaton. Sa kay Duterte no so bayo nang hindi ihambal na iya kon mag-grant na. Ti balo kita nga si Duterte ano kada karon sa custody makabaran sa International Criminal Court durante sa kaso nga crimes against humanity. Samtang dugapit naton sa nga mabarita no si Senator Francis Tolentino si Tol Balato ginban no sang China nga maka kadto iya sa bahin sang kwan no sa bahin sang Hong Kong kag sa Macau. Kay sa rason kuno diri makabanan nga ti ini siya kuno ang isa sa mga senador nga ti syempre putoy-putoy gid. Nagligad sila diri makabanan nga ti campaign period grabe ang kwan mo no pag exercise sa kinamatarong man no ni Tolentino as a lawmaker sa sining issue sa bahin sa West Philippine Sea. 15 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Ang aton sining PNP chief no si Director General Nicolas Torre III nagpahayag diri makabanan nga reviewon no ang operational procedures agod nga ma-mitigate ang mga risgo matapos ang kamatayon sang duha ka mga police officers sa separado nga armed encounters isa sa Cebu kag sa Quezon City. Madungduman naton ang sabay sang Cebu nga nagresponder diri kay bangod kuno nga ti nagawaras no pagresponder sang pulis no daw naagawan patoy sang armas ang pulis kag gintiro patay. Mabasang kilala ko blato no naagawan sang pusil o kung sang armas ang pulis gintiro patay. Sa Quezon City amuman nagresponder man no inisya ti patay man. Ay nano ang mga hubin subong balato nga mga pulis nato no daw why na balagi na no wala na balagi na panumdum ang ining sabahin sang kuan bala mga manuals nila no or procedure nga dapat nila na himuon kung magresponde sa isa ka krimen. Ti subong gina-exercise ini ang ining 5-minute response no, sa ato sa nga mga kapulisan nga dapat within 5 minutes makaresponder ka na iya, makakadto ka na iya no, sa lugar sa insidente. Ti amo man ni tani ang nami no, sa programa sa pulis pero may isa pa kita ka mo problema hindi lang isa kundi duha ti alarming na niya magsiling kita no nga mga pulis naton gusto na lang yung pamatsyon sa mga suspect. Hindi na tinunan naton ang pinaka-basic, no? Nga before nga mag-attack ikaw, no? Makuan ka no? Tawag sini, mapreparar ka man, no? Sa imo kulingon, ti may armas ka, hindi mo magamit armas mo da. Agi sa suspect, importante subong ya, no? Nga mapatay ka man tuod sa bahin sang pag-responder mo. Pero ti unahan mo gid ang suspect, no? Pero ni isa ni karosway, no, do ikaw pa ang pinatay. Di galing kay di ta man bito mabasol. Kay ko kay isa to, ti mo na mga senaryo nga katabo, no? Nakasulod na iabi ti bangod sa mga kwan gurot na to, no? Sa mga backer bala, no? Nila o kami mga backer ti kagati nagatuon man tuod, naga-schooling sila da pero ti daway man ginano. Daw wala man gina pasulod no, sa ulo. Ang ila siniya makabanan nga tinunan. Basic no nga self-defense to. Amo lang gid ina. Wala ta may reaksyon dire karon nga makabanan sa ato na makauturan no, pero maangot na karon. Dire sa ato siring pagpangalaga dire sa ato siring para tuntunan kay may
gina-endorse naman subong nga duty high ang 8 hours aga duty sang aton nga mga kapulisan. Straight. No, kung dito hindi nga 1 day duty, 2 days off, no, para sa bahin sang aton sini nga mga kabombo. No, kag sa aton sini mga kapulisan, no. So do ka effective kuno sang 8 hours nga duty tuloy-tuloy, no. Pero na everyday nga duty, no dapat mo gid man na. No, kay ti do laban pang paway ko para sa pero na mag 1 day duty ka 24 hours na adlaw gabi. Ti paway ka duha ka adlaw. Oo. Ti sang mag-adlaw ka duty di na mas nami. Hago ang lawas mo no? Kung adlaw ti okay na nga makapuli ka daw opisina ka lang ba? No, nga masulod ka aga alas 8, pagkahapon magwa ka alas 5. Sekta karon sa report ni Bombo Grace no baton. Samtang sining agaman may ara makita sa report no dari Makabanan angot sa sining confiscation sang kuan ano sang sining kapin sa 147 kabaksang sigrilyo pila ang market value sini nga intercept sang Maritime Police Group kag sa IDG sini lagid nga aga. No, so peke no nga sigarilyo kung smuggled nga sigarilyo nga wala sa may nagkaigo iya Makabanan nga mga permits. Igulo na to na karon diri sa ato siring nga pagpalagad no diri man sabay sa ato siring nga para tuntunan. Ang report makaron sa Bacolod City Government Center. Report ni Bombo Miami Francisco interview diri sa kay Councilor elect number 1. Councilor elect no Cesar Distrito angot iya Makabanan sa bahin sang siring apeligo nila nga first session subong adlaw dira sa City Council sa siyudad sa Bacolod. Kumbaga inaugural session ini no sa bagong set sa mga city councilors diri sa siyudad sang Bacolod. Sino ang invitado diri kay usually gina-invite na nila ang kwan mo no ang mayor aton sa nga chief executive no so may ara bala sang kwan ano sang invitation si Mayor Greg Gasataya sa inaugural session sang City Council headed by Councilor Calao headed by Vice Mayor Calao Pentebella amo ang mangin presiding officer. Sinodere ang majority floor leader no ano nga mga komitiba ang kapanghatag diri Makabanan sa mga konseales kay ti do nag-isa naman ni sila subong. Amo na ganing hambal ko I hope nga ti no kuanina no pahat-pahat no matunga sa isa kag isa no ang ining mga komitiba no kay dili isa ka councilor no nga nagapamulaklak sang komitiba okay man na kung masarangan pero ti do kalaway lang galing sa masarangan pero gani kay kalaway lang blang daw nagagwa gati do ay nagida iban na para mabalaan taman kun nagatrabaho sila sa gusto kun wala. No, so ako ni reshuffle ko tanan, no, nga mga komitiba. Sino ang may diversity diri nga mag-distribute, no, sa komitiba, no? Ano butuhan sa majority o pwede ka lang ya kapili sang imo na? Hindi man pwede, no. Para bangin fair siguro kuano buto-butuhan no? Kung sino amo uyat sining komitewa no pero nalipat ako sa proseso bla sining Bombomiya mo no kung anong proseso sini sa pag kuan no pag hatag no sang mga komitiba sa pila ka mga konsehal nato. So mayo na karon no first nga session nila sang set of official subong after sang pagsulod nila sa serbisyo no sang June 30 12 noon Lunes. Malpay karon mabalita no ang driver ko no sang kwan sang truck or mini dump truck na aksidente dito sa barangay Gimbalaon sa siyudad sang Silay ang hindi na pagpasakaan sang kaso. Sa anong rason? Report man karon sa patulopon sa kay Bombo Denver Quijano. Dugangan tanan no ang pinaka mabalita ang impormasyon naton diri sa aton sa liga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos sa nakaligad sa tak na alas 8 sa aga. Unahon taguro to si Bombo Denver Quijano ang report no ining pagka-confiscar sang 147 ka boxes no sang kwan no sang
aton sining o konsang sining box sa sigarilyo. Sa maritime ka the same time, no, sabahin sang aton nga CIDG, no, Criminal Investigation and Detection Group, no, diri sa aton sining nga mga kabombo, no. So pila ang market value sini? Sang sining nasambit iya makabanan nga balor, no, sang sigarilyo ti ada pa, no. So ti may mga palusot, no, singkang ti nga sa singkang ano ti dira nila gina-deliver, may mga warehouses na da. So i-check na to na unahon talaga Bobo Denver, mga natipon mo na dala mga natipon mo report, no, sang patro unahon tani Bobo Denver sa report comment, no? Yes, babapons kagina mga lasing ko sang kaagahon kung sa intercept diri sang Police Maritime Group. Ini ang mga ginapatian nga smuggled nga sigarilyo. Suno sa kay Police Major Carl Bonilla, ang acting deputy commander sa Police Maritime Group, nga kung sa diin nagapatigayon sila sang patrol o si patrol diri kag mayara sila sang nakit-an nga mga suspetsuhan nga isa ka pambot nga do hindi man nga nagapanagat, no, kag kung sa diin sang ila sa naging palapitan nakit-an diri nila nga nagaariya ini sang mga boxes kag sang ila sa palapitan amo din nga nabaluan nila ini nga ini isa ka ginapatian nga smuggled nga sigarilyo, no. Kapin 147 diri ka mga boxes ang nakuha sa Police Maritime Group nga kung sa diin ang mga ara sa pambot bomopons na katigal nakapalagyo kay ti sang ilang nga gina dali-dali ginutod nila ni ang pinaka nga perti kalaba nga kalat kag nag-coordinate naman ang Police sa Maritime Group sa mga upod man sini para agad nga lauton ang masobra gina-estimate pulo ka mga tao kasi syempre kagay na madulom pa hindi gid makit-an kung nga pila ka bilog diri ang sakay pa sa pambot apang ang mga nag-aariya diri sang mga boxes amo ni ang tatlo nga mga nadakpan kung sa diin sang ilang nga gininterrogar nga suno sila ini sila taga Mindanao kay samtang nga gina-interview ini sila naga-Tagalog apang may isa diri nga do nakilalaan, no, nga o pamilyar ang iyang itsura nga basta diri malang taga sudad sang Bacolod. Nagpatigayon sila sini sang si patrol kay bangod nga may nag-ara sila sa mga information nga nabaton nga may ari diri nga nag-ariya kasubong sini sang mga illegal nga buluaton, no, ining mga smuggled nga sigarilyo bomopon sa mo gani nga ini sila nga kagay natigayon nga madakpan ang ini. So subong nga padayon taman ang inventory kag ginahunat pa ang Bureau of ang BIR agod nga may baluan kung tilagid ang presyo apang saton diri nga information nga nabaton estimated pa lang, no, nagabalor ini 8 million pesos sa bombopons. Pamatian tabala ang pangayaga ni Police Major Carl Bonilla, ang acting deputy commander sang Police Maritime Group. Good morning. Bali ang 4th Special Operations Unit sa PNP Maritime Group. Gakandak na siya sang regular police seaborne patrol operations. During the conduct of regular seaborne patrol operations, may nakita kami nga suspected and allegedly nga bangka nga ga-deliver sang sang mga alleged smuggled cigarettes dito sa aton area kay suspicious siya kay di man mga anong karga niya, di man mga isda. Ano ka then, sir? Dako gito sir, to mga pila ka do sa kayang pandagat kung gito mananagat man nga. Oo, kay ginatabok na mo kaya magtabok from Mindanao to Negros Island. Pero apan initial investigation sir, halin sila ko na sa Mindanao. Not subong drin nila diskarga din ang mga end users nila amo pa nang ibalo namon kung di nila mga specific nga mga markets. Sir damo pa to. Kaya to pa tong mga hauler tanan-tanan. Mga more or less man ka estimate tatlo ni kay sila ning sa mga sa drin nga daan nga gasalo. Nga aton nga na-apprend din sila kapalagyo kay nag-coordinate sa CIDG, sa PIO, and then nagtawag pa kami sa Bureau of Customs kay considering nga alleged smuggled cigarettes na yung mga gina-transport nila. So ginaulat nato ng BIR to kuton nga mga other possible violations pa nga na-commit nila, and obviously may mga violations sila regarding sa BIR naton. Estimated pila ka box sir?
Estimated mga 147, sir. Subong, sir, i-coordinate pa naman na sa BIR, sir. Sila ang sa taxer mo. Sila ang ga-declare sang may arat nga identified nga taga-dre, sir, pero ginaistorya namon sila, Tagalog sila, wala sila local dialect. Bali, na-apprehend namon ni sir mga estimated mga 5 a.m. sa morning. Subong, sir, kay tungod nga inaulat natin ang BIR, possible nga turnover natin sa BIR. Then, if possible, sir, may kaso man sila sa Customs and Tariff Act, sa Bureau of Customs. Then, i-turnover man namon sa ilang mga units, sir, ang offices, ang aton nga mga apprehended nga mga evidences. Amo lang na sigarilyo lang gid ang amon nga na. First time nila din nila, sir, nga din sila nag-drop sang amo na. Accordingly, may mga information received kami nga amo na ang rason nga gakanda kami Seaborne Patrol Operations kay may mga information na kami nga may na-receive nga initially nga may mga nagapanaogid na di nga mga smuggled cigarettes. Pero wala na sila sa review pa namon kung amo na ang amon nga investigaran kag for sure kung manami ang amon nga mga information ma-receive, we will coordinate with proper offices to conduct police operations man. Yes, sir. Kasi ang PNP Maritime Group specifically ga-conducted kami sang Seaborne Patrol Operations. Then possible nga matrace kid namon ng sir, estimated makapila pa to ang nakapalagyo. Hindi ko lang kay dulong pa kayo ang alas 5, sir mo doon. Paglantaw masubra pulo pa ni. Estimatedly, sir, kay considering the number of products, do damo gid sila Pila sir ilang nasa. So ining tatlo amo ning taga area darabi taga. Do amo na ang Okay, Bobo Denver? Yes, Bobo Pons, no? Amo na diri. Taga diin ning mga suspect, tatlok bilog, no? Bobo Pons, ining ang tatlo nga mga nadakpan nga mga suspetsado ang sa ila ini sila mga taga Mindanao nga porsyon, no? Kung sa diin ang tatlo sa diri naga-Tagalog samtang interview gina-interrogate sina diri sa Gaina, pero may isa diri nga na pamilyaran, no? Nga do taga diri lang sa syudad sa Bacolod, no? Ini ang isa diri apang sunod sa ila taga Mindanao ini sila Bombopon. Okay. So, tidin sila daw yung gindala? Bombopon sa Subong, samtang ginaulat diri ang BIR, ari pa na diri sila sa Subong, no? Sa nagapahandong sa likod sa mga boxes na diri sa smuggled nga sigarilyo. Kaya hindi pa mananing sila nga i-turn over kay bangod nga hindi pa makompleto ang panantanan nga mga ginahikutar nga mga papeles. So, estimated pa nga itong value ang 8 million pesos. Ang BIR gid sila makatumod kung pila gini ang value sang 147 nga mga boxes sang smuggled nga sigarilyo. Kaya tinay man nga na Bombopon nga isa sining kakahas sang smuggled nga sigarilyo is tagabalor 114 pesos, no? O sa sinabas barato saya sa mga legal nga sigarilyo nga ginabaligya sa mga Tiangge diri Bombopon, no? Ang ining mga sigarilyo nga nakakuha diri tatlo ini ka may mga pangalan, no? Ang kita diri sa akong sa boxes amo ni ang Bosco, amo ni ang pula nga sigarilyo, ang Bravo amo man ni ang pula nga sigarilyo, kag ang Fort nga sigarilyo amo ni ang puti nga sigarilyo. Amo ni ang tatlo nga may mga pangalan na sa diri, no? Kag may isa actually gali apat Bombopon kay may nakitaan mga diri nga dokumento ang pangalan, pero ini siya pula man nga sigarilyo. Suno sa mga aton diri nga napangwaan man nga information, actually Bombopon is ini rampant naman nga ginabaligya sa mga nabukid nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. In demand ini siya kayo kay bangod nga do parehas ini sa sabo sang mga legal nga sigarilyo, which is katunga gid sang presyo ang nagapresyo sini para sa isang pula naga-range ini sa 10 pesos to 13 pesos ang mga ginabaligya sa mga Tiangge ining legal, samtang kung ini mabaligya sa Tiangge ginabaligya lamang
sa 5 tubtob 7 pesos ang isa ka stick isang sigarilyo nga ginabaligya Bombapons. Amoy na nga in demand kayo sini kag madamo nga nagapangita nga mga panigarilyo no amo gani nga do kasako sang pag kunin ba? Yes, meaning ang sabor sila do pareho gid sa original? Bombapons parehas gid sa mga legal no kasi ini siya hindi man gid siya matawag nga peke ang ini nga mga smuggled nga sigarilyo wala lang ini siya sang papeles bilang nga ginapakita nga nag-agi sa insakto nga proseso para agad nga makuhaan man isa sang tax no amo gani nga panakop gid ini ang mga smuggled nga sigarilyo kasi wala ni siya tax nga ginabayaran compare saya sa mga legal nga mga sigarilyo nga kompleto sa papeles kag may tax no amo ni siya ang ginatawag nga smuggled diri nga nadakpan subong lang kung madumduman ta sang tinalikdan man nga mga binulan may nadakpan man sa may probinsya sang akon as Aymina sa Banwa sang Ibi Magaluna nga nagabalor ato ya sang 2.2 million pesos sa Bomopon sa subong naman gina-estimate lang sa subong estimated pa lang nga nagabalor ini 8 million pesos kay ti subrashin ini kabilog nga mga boxes ang nadakuha sa subong nga Bombopon. Okay, so smuggled no piki gina no kay may ara iya smuggled ko sa nga ti mga original man pero ginapalusot nga wala sa nagakaigo nga dokumento. Pero niya sigurado piki gini ya. Yes, exactly. Kay ining mga pangalan nga nakita na kon diri sa mga karton Bombopon, hindi niya siling makitaan lang sa mga tiyanggi-tiyanggi nga ginabaligya or ining gina-commercial. Mo ni siya subong ang nakita na kon diri nga mga pangalan na Bombopon sung sini nga mga sigarilyo. Oo, okay. So anyway, ano to man, kaina ano to ang balsang maritime to ni Sir Bonilla to nang sa may dagat lang nagadungka dala sakay sa pampot. Yes, Bombopon ang may mga information sila nga nabaton napatigayon sa Seaborne Patrol kay bangod nga ining sa mga kadagatan ang mga kanla ng pambot bilang nga do pero nga do nagapanagat ang kadakon nga do makadulududa ang ila sini nga ginahimo o ginagiho amo gani nga nagpalapit yan sila amo nito nga nakitaan ini ang mga smuggled nga sigarilyo Bombopon. Oo, nang dagat na mo dira na sila nagdungka sa likod? Yes, brigid yan sa may porsyon sa likod diri sang Old Jinkang Airport diri sa nga dungka mismo Bombopon. Ay, okay. So, mayo lang, no? Nadakpan kay kung wala, base naglusot na ni, din kuno pakadto ning destinasyon nila? Bombopon, lapsa ini ang destination sini sang smuggled nga sigarilyo. Kung sa diin may i-supply diri sila sa syudad sang Bacolod, samtang may supply naman sa probinsya sang Negros Occidental, particularly na sa south nga bahin, no? Kadi didto gid ang duha in demand nga pangita ginabakala ini ang mga smuggled na sigarilyo pag may gamay lang nga portion sa may bahin sang norte sa probinsya sang Negros Occidental. Oo, so ti anong ngambal nila may mga interview ng suspekta? Bombopon ang mga suspetsado diri ang tatlo nga nag-ariya kagayo nga wala ni sila yan nagpatigaan sa interview sa mga makatapo sa media kasubong man kay nagihipos ang samtang nga ginapamangkot ko sila kagay na dahil wala man sila sining nga may kinahambal pa no kundi sakto lang sila sini na magpanago sa ilang mga itsura Bombopon. So ti kung mag-station magsingkang station 8 ginigurong rekta nila? May posibilidad na Bombopon nga sa Bacolod Police Station 8 ini sila nga i-turn over kay bangod sakop ini sang area of responsibility sang Bacolod Police Station 8 Bombopon. Okay, bauti grabe no. So hindi na normal no sa aton Denver. Masami gani nga na kuan naton mas laban ya dito kawayan pa yang area ang dagko nga balor gid sang smuggled cigarettes mo no nga nagakadakpan. Yes, Bombopon sa aton nga information nga nabaton do ini first time nga diri sa syudad sang Bacolod nga nakuha ini ang amuni kadamo nga mga smuggled nga sigarilyo which is 147. Hindi normal kag kumbaga nako gini nga impact bala nga nakuha ini ang 147 nga mga boxes kay
dako iniya nga losses sa aton nga pungsod. Pila pa ni nga dapat nga taxes, mga tax nga ilang nga balayran apang mas mayugid nga na-intercept subong nga diri no kay kabalo kita ini nga syudad sa Bacolod kadako gid sini nga syudad mas siguro dako pa gid tani nga i-deliver nila sa portion diri sa syudad sa nga Bacolod ang Bobopon. Sige, no? Pagati kon sa mga nagasigarilyo bala, no? Duway man naguro ga pakialam kun piki na kun original, no? Mabaka lang git. Yes, Bobopon, kung mga nagapanigarilyo niya, mas mapili niya kaya sa legal do katunga giniya ang presyo sa nga kada stick Bobopon. Kati kung katunga man lang sa mas barato iniya nga same man lang sila sa sabor. Diri ang kalos ang mga nagapanigarilyo amo na lang gini ang baklon. Kaya mas tipid kaya Bobopon. Sige, no? So, anyway, sa mga kabombo nato na, no? Wala kauntat din ang kampanya. Ang Bureau of Internal Revenue naton, no? Ang number 1 nga agency nga nagatutok sa diri kay mga counterfeit ni kung baga pagtawag naton mo, no? Very peke, no? Nga mga sigarilyo nga naga palugi bla, no? Kay balo ka ang syntax sa sigarilyo dako-dako ni, no? So that's why nga dapat nga wala gid sa may makalusot diri nga mas magold, Bobo Denver. Exactly gid Bombopons, no? Kasi ini siya sakto man sa nambal mo amuni ang makalugi sang mga legal nga sigarilyo nga kung sa diin nga nagabayad niya sa insakto nga tax kumpara sa sinibong Bobon. Okay, sige. Bantayan na karon Bobo Denver, no? Nugang bidopent. Anyway, balikan tala na karon iban mo nga report. Salamat gid. Yes, Bobopons, mga kaboko, ini si Bombo Denver Quijado para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Denver Quijado. 147 ka boxes sa sigarilyo, pilahan bilis ni? Pilahan ka milyon, no? Ang bilis ni na confiscar sa ato sa ring mga katapo sa si IDG ka at the same time sa Maritime Police sa Baybayon sa Barangay Singkang airport, no? Diri sa sunod sa Bacolod City gid lamang nga aga. Tatlo mga nakadadak ni balaon taning dugang karon ang mga kompleto gid nila nga mga pangalan ka mga address. Di ko ginsugo lang kamo ti inyo plamungol subong. No, so mas ginpili nyo pa, no, nga risguhan ang ining tubangon yung kaso subong. Sang ti magpaiway na lang kag magpakatawa is pangabuhi nyo. Ako may tawo gid to nga daw gusto gid nga permi ma-engage sa illegal, no? Nga mga buraton, no, nga dala sa ila sa no, sa pagpasaka sang kaso. No, so kag pagkadakop sa motoridad. Ang smuggled nga sigarilyo, way nga gabayad buwis, no? Barato, pero basi makahalit pa na sa no, sa gabagay tanan nga sigarilyo makahalit sa ato kay ang lawas. No, di ba? Kamo na gani nga ginakampanya naton. Way gid mga vices, mga bisyo ta ni bla. Sigarilyo, inom ako ko isa ganito, mas may pa ganito na nga mainom ka na lang ya sang sa magpanigarilyo mo. Kay tuod na galito nga siling ko magpanigarilyo ka 5 ka minutos. Nga hindi ka panigarilyo, do malumos ka mo. Pero kung inom lang yang imo bisyo, no? Kali si Bumbuki mo ay maniinom mo ay sigarilyo, buot-buot niya. No? Kung inom lang yang imo nga bisyo to, sakto man, ba? Way ka kita sa imong gainom to, light lang, moderate lang. Kung inom lang yung bisyo mo niya, abi nyo, makainom kaya bisan isak bulan, magwanta mo to nga hindi ka kinom mo. Nga hindi ka kinom sak bulan, magwanta mo ya. Imo 3. Gani. Pero sa sigarilyo, 5 ka minutos nga hindi ka kapanigarilyo, kasi hindi sa imo nga sigarilyo, daw mabuang ka. Daw malumos. Abot anong ara sigarilyo man? Di paro ni mga piki, gabakal ka mo brato, nga sigarilyo, pero kamok balo, nga barato, kag mahal ang igo sini, amo Japon, ang halit slawas ta, mas mayo na lang ganyan, hindi kita magpanigarilyo. Di butang mo, ari ang piki, mga 130, 140 lang ang perkaha. No? Sa original, ganyan mga sigarilyo to, ara galabot sa tag 150, 160 mo. No? Ang kaha, sa sigarilyo, grabe no, tisa mo na ang kantidad, mabakal pa naton, para lang suyupon tang aso, tapos ibugata man.
Pagka labot sang 40s, 50s, may premyo na kumuda kung sige-siging sa grilyo nyo. Matama tada batsyag. So, bakal tanibi pagkaon guro, mausog pa ta, no? Di ba? Bakal ta bugas balay tali, pa pang mga kabataan ta, sawa ta, kay ti may bugas ang balay mo. Sang-sang nga nagakalo lang permi ka talagbasan ng sawa mo da, kay way bugas kay. Inapasulabi pa bakal bisyo, no? So, ti bisan anhon pa himuon sa gobyerno, ang mga syntax ginpasaka na ni sa bahin sa sigarilyo, sa bahin sang mga ilimnon. Pero ano mo kay tao bakal majapon, ni ano kamahal no? So, ti ginabudgetan ganing sigarilyo, pero ang sudan sa balay way ginabudgetan. Ang alawan sa mga kabataan, no, way ginabudgetan. Kita mo na, no? So mostly gid ang panigrilyo siyempre mga kalalakinan, ano? So tiin nyo man na iadritso, pero tiyan mo na bla. No? So way man ta sa liwan basulon sanda sa ulihi magbatsyag ka mo, mga cancer, makaangkot ta cancer, no? Throat cancer, mga lung cancer, no? Ano pa mga klase cancer dapat ko sa nga makuha naton sa pagpanigrilyo, ti way man iwan basulon kundi ka mo man. Maambala na sila ti ano man labot mo, ti okay Inyo man na mo, no? Tinga, kung magbatsyag mo sulihi, no? Maamot kami daw. Inyo man na Japon plamungol. Papayo man niya, no? At least kinakampanya, kadagakadakpan, damo ta senaryo nga nagakadakpan regarding sa sining mga pike, or smuggled nga mga sigarilyo. Wala tayo 4 minutos sa rakaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Magabalik kita pagkatapos kidamang sa pila ka may pabelo, matutok kita sa pila ka mga national issues na ton. Adari sa aton sa riga pagpalagad pagkatapos kidamang sa ni. Stand by. Sa pagkatapos ng araw, said Linimen, ang pagod ay mapapawi, said Linimen, ang bawat haplos bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, said Linimen. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Enjoy unlimited entertainment with PLDT Home Fiber Netflix Plan 1599. Get unlimited fiber with free speed boost and only calls to Smart and TNT. Existing Netflix subscribers can keep their current plan and enjoy 279 pesos savings per month. Free speed boost. Promo runs from January 1 to March 31, 2025. Extended until June 30, 2025. As approved by DTI-FTEB per DTI Fair Trade Permit number FTEB-209061 Series 2024. Mapula-pula yaraman ang syrup canes kag crystal canes, samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang Seychelles nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang Seychelles nga Batad. Ang Batad Shell o kunang common name sini nga
nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Ombonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithik, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguot. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength.
Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial. Sa aton siri nga pagbalakad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 56 minutos sa kaligan sa takda alas 8 sa aga. Para ka pamatid diri sa aton nga palatunturan sa Bombo Radio Big Time. Medyo masako-sako kita anay no sa nga semana sa mga lokal nga mga likotonta. Diri kita kadto no sa gyapon sa Bacolod City Government Center. Kay subong nga daw schedule sang session no sang bago nga set sa City Council naton from 2025 to 2028. May mga nag-graduate, may mga nagsulod man.
Oh, may ara da nga ti ang asawa ginbuslan sang bana. Ang nanay ginbuslan sang bata. No, tapos iba niya tinagpabilin nga incumbent, no? So may mga last termers naman na subong. Subong nga tiyempo to daw mga korte notice to si Councilor Israel Salanga kag Councilor Al Victor Espino, mga last termer na sila nga konsyal, no, for their third term. Si Councilor Judy Rizayson second term pa lang. Pero isa-isahon tanim bay karon bubumiya kasi no mga newcomers dira, no, nga mga elected councilors sa Bacolod City. So inaugural session ni nila karon kag diri ni naton mabalaan ang mga komitiba nga ipangatag sa ila. Kag amo na nga akong ginapangayo kabay pa nga ti italalapudon ta na lang ang tanan. Hindi kita magdinalok, no, sa mga komitiba da, no, ihatag naton sa isa kag isa para mabalaan tama senador, mga senador, mga konsyal da kung nagatrabaho magido kon wala. Eh may komitiba mo kay karon kun hindi mo na pagtagaan sa komitiba, hindi na sa magtrabaho. Check na to na, no? Interview sa kay Councilor Cesar Distrito, number 1 nga councilor, elected councilor last May 12, no, nga midterm elections. Ginakuno do mangin floor leader sa kuno pero do hindi man. Anong sa likod sini? Check na to sa Pekalinya, Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia sa report, kamen. Mag-convene karon sa una nga session, regular session, ang mga members ng Sangguniang Panlungsod Bombo Pons. Kasi ka mga elected na mga councilors diriya sa Bacolod City. So sunod sa pahayag ni Attorney Cesar Distrito, na karon sa hapon na Bombo Pons alas 3 Wednesday, Bombo Pons, which is nakaandan na sa pinalikdan nga mga session sa BCGC, Bombo Pons. So sunod sa kay Attorney Cesar Distrito na nakabato na sila sa announcement coming from Vice Mayor Calao Pantibella verbally and through text sa Bombo Pons na tikinahanglan nilang pagkadto mag-convene karon sa Sangguniang Panlungsod Hall dra sa may BCGC alas 3 ang hapon kay more on approval pa lang ni Bombo Pons sa mga internal rules kag committee chairmanship ang ilang pagtalakayon. Pero Bombo Pons ang siya ang aton ginpamangkot kun bala siya ang magapungko bilang floor leader sa nga SP. So sunod sa iya nga hindi ko na bumapon kiti sa nakaanda na tradisyon magahatag sa due consideration sa mga senior members ng SP Bombo Pons para ya sa mga committee chairmanship kag iban pa da nga kinahanglan na Bombo Pons sagud nga makasugod ang pag-convene every Wednesday or regular session rather dara sa may BCGC. Pero initial information, Bombo Pons, ang mga invited lang is media and then mga friends sang mga members ng SP Bombo Pons. And wala pa man gid sa iban nga announcement balon pa na naton dugay kaya via sa Calao Pantibella kung sino pa gid ang iban nga mga invited Bombo Pons. Sige kay do naka-set sa disa akong karon balikan ta lang na sa karon para mabalaan tagid, no? Bombo Mia. Yes, exactly, Bombo Pons. Sige. Pamatiin pala nato ng ibang pagid nga detalye sa pahayag ni Councilor Attorney Cesar Distrito. Yes, ang amundugin we were informed through I think verbally kag text ni Vice Mayor Calao Pantibella we will convene tomorrow at 3 o'clock sa Sangguniang Panlungsod. What to expect tomorrow? It's more about siguro the approval under the local government code. Ang provision man lang is to approve the internal rules and reorganization of the committee chairmanship. Reaction mo, Councilor, daw ikaw kung ang napipisil na maging floor leader? Ay hindi. Wala pa. It would all be dependent sa body. So wala pamangkamigid ka inistoryanay base in the next few hours we will discuss and we will ako yan naman bala mo ang proseso sinadira ang tradisyon kay isa kami ka partido tido halos tanan no except for one councilor who came from the other party so ang kasami sinadira you have to give due consideration sa mga gusto sa mga senior councilors. Although we are returning, but we are considered as first termer naman liwati. So we give considerations to the senior members of the Sangguniang Panlungsod.
May ginayo ka. Certainly. Ako na nung yatag nila sa akon, I am willing and ready to work. Sa pag-intindi ko, ti-discuss pa man na. Pero daw, initial nga mga inistoryahanay, I don't know if this is the common sentiments of the body, pero daw amenable man silang every Wednesday nga session. Bobo Pons. Yeah, so 3 p.m. karon sa hapon sa may session hall sang SP dito sa BCGC, Bobo Pons. Sige, no? So, do hindi sa interesa... hindi man siling do hindi interesado, but ano to ko, no? Hatag ang time sa mga seniors. Yes, Bobo Pons. Iti karon pa man na i-istoryahan dito, pero mahatag sang consideration sa mga senior members ng SP, Bobo Pons. Okay, bantayan ta na karon, no? Bumimiyati. Sige, no? Sa kay Councilor ko na lang ipamangkot or kay Vice Mayor Calao ko na lang ipamangkot ining invitation ko bala invite nila si Mayor Greg. Yes, Bobo Pons, ang confirmation yara sa kay Vice Mayor Calao Pantebella. Okay. Sige, salamat gid Bombomiya. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ni si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Mia May Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa Rakaligad, sa takna nga alas 9 sa aga. Para makuwanta na lang blato, no? Maisata na lang naton. Aliw ko kay Councilor Calao kon kay Vice, o doon na ano ko, no? Na pwede islan mo na to basi ang ayada ng Councilor Japon daw nanad pa ko. Sige lang mo ginaya, no? Kay nadugyan kita mo, no, sa pagka-councilor. Vice Mayor Calao Pantebella. I-check naton ini makabanan ining reorganization, no, sa mga committee chairmanships, no? And ti mo ginaya lang akon ngambal, no, nga hindi man nami nga ti waay sang mga committee bang iban. No, ihatag ta na sa bagay ang isa ka tawo o kanang isa ka tawo ni kobra 3, 4, 5 ka komitiba, no? Mga major committees ipanghatag ta na sa mga kaupod niyo dira, ano, kung sa inyo nga mga colleagues man, no, hindi naton pag-ubuson men kalaway. Di naga-survey karon nga floor leader no other than Councilor Al Victor Espino, no, last termer, no, nga councilor diri makabran sa bahinsang kuan, no, sa bahinsang sudad sa Bacolod. Siya ning preside sang ako naga serve as floor leader. Actually kung floor leader ka ginapamangkot ka man na sa presiding officer mo, no? Kung ano mga naka-line up nga mga kwanda, no, nga mga agenda, no? So i-refer na sa committee nga considering pamuraan sa councilor kag i-propose niya ina, no, inang mga resolution, no, every time may ara sang session, no. So we have a total of 12 councilors nga naeleher last 2025 nga midterm elections, no, and then may ara kita sang kwan, no, sang ginatawag diri mga kabanan nga ABC president. May isa kita ka ABC president, no, diri kag may isa ka member sang SK Federation or president sa SK diri sa bahinsang syudad sang Bacolod. So all in all we have 14, no, ka mga councilors, no. 14 ka mga councilors, no, nga magapartisipar sa election. Isa ex-officio member, ang representative sa ABC, Association of Barangay Captains ka isa man, bilang SK Federation President. We have Vice Mayor Calao Pantebella. Vice, good morning. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bobo Ponce ni. Mayong aga, Bombo Ponce, no? Mayong aga sa atong informasi kag salamat gid sa kaganan. Makahinon-anon kita, maka-update sa atong mga utod. No, so congratulations again, Vice. Anyway, so first ninyo karon nga session, so ginatawag guro naton ini inaugural session, no, sang SP sa bago nga set naman nagdalog last May 12 nga election, midterm election na Vice. Yes, no, salamat gid na sa tanan pupupon, no, sa aton mga kauturan labi nang nagbulig kag nagsuporta
salamat yun. No? Nag-reach out kita sa mga nagpupod sa aton kasumpong. At the same time, back to work na, no? Mga trabaho ng tanan. Sini nga hapon, mag-asapol ang aton first session sa 12th Congress. No? Isang new set of sanggunian members. Sang Lunes, tapos panyaga, nakasulod kita. No? As first official day, isang termino. No? So, we expect everyone to be present this afternoon and kabay pa, no? Dan man sang aton pumuluyo kaysa aton nga gina-request sila sa una. We want to be as transparent as we can, no? Kung ano ang mga isapol naton, meaning i-take up naton, ano aton parts ang aton agenda. Kung nag-monitor ang tanan, at least mahibaluan, no? Kung ano ang ginatrabaho naton. Okay. No, so ano first thing foremost no imuon karon ano kay ikaw naman so ni kasorse sa distrito nga naka-inform ka sa ila through text nga ma-convene ka mo karon Vice? Well, yes. No, actually initially naka-convene na kami since we all belong to one party. So before kita officially sulod no sa aton nga session hall, liyag naton ma-final ang tanan, no? Since nagdugang kita dutay nga committees bombopons. Maybe 2-3 new committees, no? Actually hindi man siya new, but gindecidan sang majority if not all members nga mas ginakaangay nga may mga committees sila on their own, no? Example lang inasurihan natin is ang Committee on Markets and Slaughterhouse, do mas gina-suggest nga mas mayo nga ang functions ng Slaughterhouse itself will be separate from markets, since ang markets naman sa duman kadako sa scope niya, kaya it will be held by one chairperson. Okay. No, so sa distribution sa mga committees, sino na ang mando, no, with the majority man? Yes, we have to remember Bombopons, no, ang majority, magsurya kita majority, 13 of the members will be coming from our group, from one party. So halos tanan kita dala ng SK and ng barangay will be coming from the majority. No? That's why medyo masturyahan man kag maayuan kung pwede, no? Especially those who are re-elected, no? They look like though senior sila than those who are comebackers, no? So nag-ayo lang kay may mga committees na nasugdan nila sa tutok, no? Pag may mga programa na kung pwede sila gyapon chair, no? But of course initanan more or less pa lang no? Meaning hindi pa ni final. If there will be some changes this afternoon, maybe 2 or 3 committee chairmanships, no? Or chairpersons, no? But nonetheless, we expect, no, kahit initial naton na Soriana, halos all the committees ready na ang aton sanggunian to take their committees individually. So may initial na agrihan nga ti ang isa abi ka councilor mauyat 2 or 3 ka committee, hindi nga ti isa councilor isa lang bala tani? Yes, even si Councilor Gamboa, no, isa lang siyang nagsulod sa minority, nag-decide ang tanan nga at the end of the day makakuha siya po sa 2 ka committees, no? Aton committees, I think more or less mga 34, no? So amo nang i-final naton today, i-final naman kung ano ang mga committees will be given to Councilor Gamboa being sa RSS sa minority block.
Okay. So ang mga major committees like Committee on Laws, Education, Finance, kag floor leader, no? May mga initial na kita diri, Councilor? Well, initially, but with all due respect na lang sa mga members nga agree ang tanan, no? Until na final with ang 30 plus na committees, mo na lang pag-announce all together, no? Kasi may mga ayoanay pa sila 1 or 2 or 3 committees. Mas mayo gid nga ma-final dungan na lang ataran. Okay. So, may initial nga daw si Councilor Espino do magapabilin as floor leader. Hindi ko ka-confirm, no? I mean, mas mayo tali kong points na ilapin ka na lang siningatan. Sige. With all due respect lang sa other members nga nag-ayo. Kay amo na may ara pa 2 guro or 3 na may share may ginaayo na committee. So para mag-final na amo na po tayo dalo sa taran. Oo. Ay, sige. Okay, anyway. Ano lang, Councilor, no? This news set, no? Sang hello? Yes. Oo. So ano lang, Councilor, this new set of officials, no? 12 Congress, no? 12 Congress, so 12 Council. Yeah, 12 Council. 12 Council, no? Ninyo. So ano ang mga luyag naton i-promote? Pasensya gid, Vice ako, isa gambal ako, Councilor. Okay naman lang na kumaanad ko. Ano ang gusto naton i-promote sa sining set of officials sa 12 Council? Well, nauna sa tanan, no? Every time I get a chance, may opportunity ko nga ayo man sa pumuluyo, mas mayo gid niya masunod ka mo, no? Pag sa mga tikang na ginahimo natin sa sanggunian panglungsod. Since again, no? Ang pagsalig nyo, dara nyo na makitaan kung sino ang nagatrabaho, kung sino ang wala nagatrabaho. In line with our transparency, no? To be as transparent as we can para at least makita, no, sa pumuluyo na nag-ubra, no, ilang ang inapangsildohan kag inasaligan, no. So ang aton live telecast will still continue sa mga panglungsod nga page. We hope at the end of the day, no, with our commitment sa pagkampanya, hindi lamang kami diri sa may area, kundi hasta si Councilor Gamboa ay nakapit-anay na kami, no, nagbisita sa opisina natin, bisna nagabilong sa tiyak na partido, kag tiyak na grupo, nagbisita siya, no. This is in line with our work, no, manamba naton, matrabaho kita. And we want to be at our best, no, for the common good and interest of our people sa siyudad sa Bacolod. So, updan nyo kami para makitaan ninyo kung ano ang tutukan, no, kasi natrabaho. But at the end of the day, in line initanan sa aton yung committee sang pagdalaga ng pagkampanya naton para sa pakadto sa Asenso Bacolod na ginatawag natin. Okay, no, sige. May nag-suggest ba di, Councilor, ang sa Facebook Live, Vice gali, no? Ang sa Facebook Live, no, sang kuan bala sa session ninyo kung pwede tani mapa-improve ang audio bala kay do kalayo gid abi, no. Kung buti angot na lang ko na abi na sa console bala ang audio sa inyo Facebook Live so that nga klaro bala, no, sa nga pamatian kay do kalayo gid ka Vice. Noted na pumupod sa tapos natin storya. Oo. Tagid kag i-sure sa aton na sanggunian niya maging ready for this afternoon. And ang isa ko lang nilagi-share, no? It has been a practice the past tatlo term, no, as a member. I think 4, no, ang
mayor nga bago o ang mayor nga nagapungko, nagabisita, no? Kag nagahatag mensahe sa aton sanggunian panglungsod. So we will also be visited by no less than Mayor Greg Sataya sa ining hapon. So invited sigli sa inaugural session ninyo? Yes, Bombo Pons. No, he will be asked to give a message sa aton mga members. I see. Sige. Salamat good Vice, no, sa sining time and good luck sa imo as Vice Mayor sa Bacolod City. Good morning. Salamat man, Bombo Pons, no, sa imo kag sa pamilya kag sa aton tagpulumati. Salamat yun, no, sa inyo paghatag sa tiyempo sa aton nga opisina. Salamat yun, mga panstanan. Alright, no, si Vice Mayor Calao Pantavilla. Hindi ko gid balik kawan to, no, sige lang, no, maanad kita ni. Sa sulod sang anom ka bulan sa Disyembre, aroro pag di na kita makakuan maghambal nga Vice gid, no. Pero actually, sa councilor magiging sa alin, no? Nga nag-vice mayor. So, sorry ganda, sa kalipatan ko. Andaranan ko isa, no? Vice Mayor Calao Pantavilla. So, first nga nagkaroon session nila karon sa 12 council, no? So, ika-12 ining council, set of council sa Bacolod City, no? Headed by Vice Mayor Calao Pantavilla as presiding officer. Kasi nag-graduate na to ya si former Vice Mayor Elcid Familiaran for his 3 terms man as Vice Mayor, no? Asang sudad asang Bacolod. Speaking dari nga ginatagan makununal komitiba si Councilor Gamboa. Actually, si Councilor Gamboa and Councilor Calao Pantavilla pa, isa man sila ka grupo. Mag-upod man sila sang una, no? Sang sa oposisyon sila. No? So, subong kay isa naman, ambal man to ni Councilor-elect Gamboa gani, ako willing man kuya nga mag-cooperate sa administrasyon, manugi ko abi. Pero, kung may dapat ako ipakigbato ko ginaya. Alang-alang para sa makbuluyo sa sudad sa Bacolod. No? So, that's why nga ambal man ni Vice Mayor Calao nga nagbisita si Councilor Gamboa sa opisina, kag may pag-istoryahan man sila. In fact, tagaan sa komite. Batay naton, hindi lang gusto mapunahan ni Vice Mayor Calao ang mga komitiba niya tag sa pila ka mga councilor. Pero siling ko gani, hindi healthy no? Kung burawon mo ya, no? Ang mga komitiba. Huwag man sa siling nga nagamba kita katamay sa mga damo komitiba da nga huwag trabaho. Actually, okay, gid makaya man, pero galing kalaway lang bala sa mata sa publiko. 20 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Derman sa atong siring nga pagparaga sa atong siring nga palatuntunan. At agtadugang panumdum to, pabalik naton Director Donato Sermino III, no, sang OCD Negros Occidental or Negros Island Region. May kaupod naton karon dugay-dugay kay istoryahan tatubla tong mga nagpalalagyo, no, nga mga evacuees sa Banwa sa Lacasiliana. May statement man direk hapon, no, si Congressman Attorney Dino Yulo sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental. Way kuya gakatingala nga malagyo ina sila. Dira iya makabaran sa bahin sang mga evacuation centers, no? Kaya ano tong hambal ni kuana, no, ni Congressman Attorney Dino Yulo, no, nga hambal niya mga evacuees dira sa Lacasiliana, physically tired, mentally disturbed, psychologically distressed, and sexually deprived. Di makon mo na. Tuod man, no? Siyempre, kung hina pag ang sustento da, no? Pagkaon nila, balik-balik lang yung guro. Sige, ano nga, daw, klibawa nyo daw, baboy ka mo nga, ara sa tangkal, nga pakanon lang nga pakanon da. No? Sa punto, bala to, nga bisan hayobay, bulang balay mo, bisan payag na yung balay mo, kung imo na balay, there's no place like home. There's no substitute, no? Sa imo kagulingon nga balay gid, no? Kay dira ka nagdako, dira ka tuban buot, no? Nami gid yato ang experience tapos mo kaon nila kada sa payag mo. Kay dira ka lang kag libre ka. Pila na ka sila ka bulan since December, no? Sus, kalawig-lawig na gid. No, hindi mention dihan tinano ini. O ano mga programa ta, no? Kay di mo na sila mapilit na mag-start to sa 10 city, no? So, hibaloon natin ini, no? Sa ato sa ring director sa Office of the Civil Defense Negros Island Region. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini.
Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Nakakadtunab lang kamo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon kapis, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house sang aton national artist nagapaidaro na karon sang mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Time 28 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. Si Director Donato Servino III no, sa piyak na linya dire sa aton Sariga Makabombo. I-check na to. Director, good morning. Mayong aga sa imo. No? Welcome dire sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce, Director. Thank you very much, Bombo Pons. Good morning man sa imo kag sa mga listeners ng imo programa. Alright, no? So, Director, sir, basta pagkatagalog, ito sa siling portion lang. By the way, no, ano po ang mga plano so far sa ngayon ng Office of the Development? Itong nangyari na tumakas itong mga evacuees doon sa evacuation center sa bayan ng La Casillana, Director? So, ngayon, Bombo Pons, patuloy pa nakipag-ugnayan namin sa, sa Municipal Disaster Risk Reduction Office ng La Casillana. Yung mga umalis sa evacuation centers ng walang maayos na paalam. Ito ay dahil ang kaligtasan ng una nating konsiderasyon diyan. Naiintindihan natin na mahirap ang buhay sa evacuation camps, no? Ngunit yung safety ang pinakauna nating consideration. Oo nga, no? So yesterday na merong statement si Congressman Yulo na 50 state that they are physically tired, mentally disturbed, psychologically distressed at sexually deprived po, no? Itong mga evacuees natin na kung isipin natin parang kalahating taon na po, no, na andyan sa evacuation center. Opo, Bobo po, so since nung December 9 na tinaas natin yung alert level 3,
ay nanatili po sa ano no sa evacuation centers ang ating mga IDPs na medyo na disturb yung pananatili nila doon dahil yung sa pagbukas ba ng ng klase nung pasukan nung June 16 ay wala tayong magawa kundi ilikas yung yung mga IDPs natin at tumira sa sa mga temporary camps na meron naman tayong mga tents. Subalit hindi po ito na masyadong marami pong pangangailangan sa mga tent city or mga temporary camps, so kaya hindi masyadong na prepare ito, kaya lalo na nung umpisa na ng tag-ulan, yung mga tents natin ay hindi nakaka-withstand dyan po ng ng malakas na ulan, no? Kaya yun yung mga nadagdag na ng mga circumstances siguro kung bakit medyo medyo hindi na makatiis talaga yung mga IDPs natin. Pero hinahanapan naman po natin ito ng ng mga temporary solutions, like for example yung ng opisina ay nasa proseso na procure ng mga folding beds para maayos naman yung mga higaan. Oo. Pati yung pag-uusapan po yung yung nasa proseso din po yung pag-provide pagbigay natin ng mga temporary emergency shelters na yung kagaya po ng nung panahon ng COVID. Yan po yung yung mga immediate na na solutions natin para mapabuti naman po yung evacuation centers. Okay. Sa sining nga mga punto, Director, kada ginahaboy man ang bola karon sa OCD, in terms sa sining pag-upgrade sa mga evacuation center sa aton IDPs, ano ginang papel sa OCD diri sa evacuation center, Director? Ang papel ng OCD, as chair kami sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, no. Tagsa-tagsa ka vice chair, no. So ang sa evacuation centers may mga camp managers kita dira ang why man natong ginano, pero ang upod kita sa DSWD sa pag-manage na sa evacuation centers natin. O galing ang sad reality kay ang kulang gid man ng aton facilities, di ba la? Kay why man maayo lang akong bagyo kay ma-anticipar nato nga maabot kag after pila ka adlaw matapos naman o galing ini prolong din ng disaster. That's why bulayan kita mag-cope sa ang pag-akomoda sa atong mga IDPs. Kaya base ba isa sa mga rason man sa luwas na takan, di siyempre sitwasyon bala, no? Kaya ambal ganin nila din, Director, bisan payag-payag lang ng imo balaya, pero ma-enjoy ka kung nara kaya sa gulingon mong balay mo. Correct. Ang isa sa mga factors na nag-contribute man dira sa sa LGU na sa La Castellana, amo ang pag-eskwela bala sa mga kabataan, no, kay ang sa kabagdaan nga nga eskwelahan. Hindi na maklasihan kay nasa sulod sila sa 6 kilometer extended danger zone, so transfer yung mga kabataan. So ang isa tani nga ginapangayo nila nga sa mga IDPs na matagaan sila sang standby ba lang nga vehicle kung sa dinya pwede nila magdulong sa magsugat sa mga estudyante. So man nato nalantaw nato ng kung pwede nato ma-provide, no. Ang isa pagid amo ang connectivity kaya dito sa senior high school wala sang poor ang signal, so nag-request man kita sa DICT kahapon so pwede sila mag-provide dito sa sa Starlink para makahatag kita sa ng connectivity sa mga IDPs. Wala mo man ang dako ng bagay ang connectivity sa pangabuhi natin sa buong. Okay. So bali ang sitwasyon gali kung may klase ang mga kabataan gabalik dito sa eskwelahan dito ga panglase. Hindi nag-transfer sila diri lang sa sa Robles na-start sila sa may senior high school
Budlayan sila mag-transport sa mga kabataan pagkanto sa nila eskwelahan dira lang sa palibot man. So mo na isa ka na buong kabudlayan nila. So magluwas pa abi sa wala na sila tang pangabuyan kay may mga estudyante sila sa kolehiyo, mga muna. Okay, no? So muna sagli ang rason, no? So anyway, magluwas na siguro ang concern niya sa mapagkaon kay may mga reklamo na sila to, iyan na sang LGU. Ang mga concern natin sa pagkaon na padayon man ang pag-provide natin sa sa provincial government sa hot meals, no? May kung wala na gid may bastante man ang family food packs nato, no? Although kasulumod naman. Pero hindi sila magutman nga ara sa evacuation center. So ang obrahan nato ni di buligan nato ma-improve ang ang living conditions nila dira sa sa mga evacuation camps para mabuhinan mang ilang pagagwanta, pagantos sa sa sitwasyon natin subong. So klarohon ta lang, no, kay daw may mga refusal na sila nga daan man sa 10 city to nga ginobra to sa Himamaylan. So klarohon ta, hindi niya pwede nga subong i-transfer sila dito. Hindi gid wise kung practical nga dito sila sa Ilon kay tama to kalayo, no. Ang 10 city nga ginpatukod naton sa Himamaylan intended din na sa sa alert level 4 nga kung sa diin gina-estimate naton nga mga 130,000 ang maapektuhan kag ma-display. So backup naton na, pero kung alert level 3 hindi gid na practical kaya siyempre ma-displace mo ang mga tao na estudyante nila layo sa eskwelahan, no, ang palangabuyan ng mga mublan ng mga konsiderasyon. So base nagkakabalaka man sila nga dito sila sa Ilocos na siguro ang isa sa mga rason man, no. Ari ha, no? So kaya balto ni Congressman Dinuyulo, physically tired, mentally disturbed, psychological distress, kag sexually deprived. Di ba na may mga room kita na provide sa mga couple? Ang mga sa una, before sila ma-display sa mga classrooms, ang mga evacuation centers natin kung proper nga evacuation center, kaya nga designated nga couples room, no? Kaya-recognize natin ng panginanon sa kada sa mga mag-asawa. Okay. Kaya rin na, pero since na-displace na naman sila, so hindi pa na ready as of now siguro. Amo na Oo, I see. Okay, ang tong statement liga to bala director nga ginlift ang extended nga 6 kilometers danger zone. Anong status sa to? So sang June 22 I think na nagtuo ang sulfur dioxide emission. Kaya nagtaas ang number of volcanic earthquakes, mga 67. So tama na kadamo, no? So based sa atong experience sa una, nga magamot yung mga guluwa nga parameters ng mga patimaan nagasunod ng eruption. So that's why sa preemptive nga action nato ni suspend lang ang pagsulod nila during window period from 6 to 4 p.m. muna. So pero after 2 days limit naman kaya nagtaas naman ng sulfur emission pag volcanic earthquakes. Sa subong gani nga kahapon gani daw duwa lang ka volcanic earthquakes pag tama kataas ng ang sulfur dioxide emission niya. So medyo nagaligin hawa na guro ang vulkan. Okay. Ate so, sige, no? So ginbalik naman sa 6 kilometers. Nag-resume ng ang nalift ng suspension sa window hours. Okay. Sige. Anyway, hibalo na nato. In last director, no? Mensahe mo sa evacuees naton, Tagalog, Japon, kita ka portion diri, director. Thank you, bumukon. So sa liwat ng hapon lang na appeal sa mga, especially sa ating mga IDPs, padayon kita mag-cooperate lang sa ating mga Tagalog kita, sir. Officials. Kaya gina-ubra man ang tananamon nga mahimo para magsulhay man minsan kamay ang pagpangabuhi sa sila sa mga evacuation centers kay why man naton inita ng ginapangayo. Why naton ni gin-expectan nga magamo gini kadugay.
So amo na ang akong request ko ginapangayo lang na padayon naton nga pag-cooperate sa aton mga authorities. Sige. With this, Director, thank you sa sending a time, Director. Good morning. Sige, thank you man, mga Bombo Pods. Director sa OCD Negros Island Region. So, sa mga IDPs na tunokon internally displaced persons. Rugwan, talaga kita anay kay budlay. Undo to na insindihan naton. No? Ang sitwasyon nila to mas budlay gid budlay. No, ang sitwasyon ti mo na balati kita maglakat gani kita kung may mga seminars, may mga engagements kita nga tindi ta kapuli sa balay ta. Kuan mo kadali ka magpuli mo, di ba? Ayan paningilasos sa December. Tunga na tuig. Ara sa Japon sa evacuation center tinong agwanta nila no? So ting lain lang ining mga aligasyon nga nagabot diri sa aton nga kuno may nagadegosyo dira sa evacuation center sa La Casillana, no? Ano ka matuod din i-confirm pa nato na no sa kay Vice Mayor elect Maymay Magilimutan or kay Mayor Aniho Nicor. Aber, ano ka matuod na mayor ka vice mayor, ito mag-utod na ang mga leader sa La Casillana, may naganegosyo kuno may nagaganar. No? So ano ka matuod? Sa muna, why tag-confirm but subject for validation, ina mo malagin info na sa aton. Kaga mapagkaon na kuno sa ma-evacuate balik-balik lang. Ti kasumod man. No? Nga mula na perme. Ti tapos, ariho, no? Ang La Casillana, LGU sa La Casillana pangampo ng ligado ay nisla pundo sa ang ilang QRS ubos na ang calamity fund ubos na tidugangan pa sa atong siringan national government ang administrasyon ni Bongbong Marcos agad lang ka promisa sa BBM nga kuno may budget nga ibawi hatag dati din no ang House of Representatives sabi appropriate ka mo da sang pundo nga ti alokaran no ang mga evacuees naton di sa kanlaon nga until na wala na po nakapauli na matsagan sa mga lawmakers naton ya do mga turpe no waik batsyag sa kaluoy til ang tama privilege speech ni si Congressman Dino Yulo kay pakita na ang sitwasyon sa may sa evacuation center kay daw ay ginasapak sa national government ti ano na ka probinsya sustento na no hindi lang muna iya ang aton gastuhan ano lang sa mga munisipalidad nga wise intervention or wise ang bulig halin sa national government si Budget Secretary Amina Pangandaman nagbisita matuligad sa 50 Stick sa Mrs. Padilla kay may mas thinking to sa mga kwanto sa mga elected officials to ti anong statement ni Pangandaman kay Budget Secretary naton tinanong ay makuno nagpa-interview ay ti anong status ang ginpromisa ni BBM sa inyo o kung ginpromisa ni BBM anong status pabayaan tala ni evacuees naton ang obra sa malumikers naton subong nga muni nga way ginatrabaho ang ginatrabaho no dapat suposabi kamo manguna sa pagduso sang resolusyon no nga tagaan gid budget diri ma-evacuees naton kay so far do man pinakalawig nga mga IDPs naton halin naglupok ang bulkan kanahon ligad to lupok to ito ang Mayon volcano dasig lang to balalik na to sila dayon tingaton pabilin ta sa alert level 3 tapos pantuson ta mga IDPs ta mga congressman naton din kamo sagad yung lakakote ng mga Duterte abi ariho obligasyon yun out na kamuda may mga resolusyon pa ganing pagwa nga para kuno nga hindi mag-grant ang kwan ang interim release na nagpakita lang kapati kamo ginang sa likod sa pagparakop kay digong daw na nagagwa gid ang kamatuoran ginapabay ano matutod buliligan ari sa Negros Occidental no yati man ka klase ka panghimanuan ning aton aga palalagyo ng mga IDPs naton kati hindi man bastante mapagkaong guro nila dati anhon lang gani sa municipal government sa La Casillana sa provincial government sa probinsya kay hindi lang amo na ang gastuhan ta nagkalaubos ng mga QRS ka mga calamity fund ta di man ta maputo na kitas na. So muna ang ginapanawagan naton sa Vice Administrasyon ni Bongbong Marcos bisita katublas sa Casillana kadto ka dis Negros hasta sa Carlota nga ang kwanto ang evacuate sa Carlota way gani sa katunga sa evacuate sa Casillana anong klase makog sa naka kuan nato sino mga advisor ni Marcos man
Dito ka mo sa Carlota mabisita, hindi ka mo bisita sa Casiliana. Ano nadlukan niya sa Casiliana? Why naman mga MPA tumambos inyo to? Oh, at tutuya ang damo nga mga evacuees, no? Kiti kay kumo ako na suspect sa dara, hindi sa magbisita dito kay si Mayor May, no? Nagaupod sa Vice Presidente. Si Mayor May nagaupod sa sa kay Senator Bungo, no? Hindi sa magbisita to kay ginaarkis gurong presidente ta. Hindi na tong promisa mo, halin sa nagkadto kadi hasta subong way nagtupa. Nagahangla ang mga evacuees nato ng IDPs ta. No, kapating LGUA, sagag kulat sa promisa nyo. Pero kung mga Duterte isyo gani dasig ka mo. Amo na klaro. No, ngati way ka mo pakialam ya kung may dapat bululigan di ba mo na serbisyo magagawa sa baba nyo. Oh, tinga di bululigan way man di ginabuligan. Ginapabayaan lang kung sagay init ang ulo ko sinito. Magabuni nga sitwasyon. Hindi ko yung mabasol ining mga IDPs nga nagpalalagyo. Kaysa tuod lang man, sino makagwantasan da? Oh. Tiabi pang buhatin lang sila balay ito, ho? No? Sa mga lugar, konsidente may mga himata sila, tagaan sa budget sa isa da, tagaan tag 50 mil da. Para nga makabalik na sila itong makapanugod pangabuhi, o dulain nga barangay, pero ti balay nila nga kaugalingon. Ni sagag kita yung kapatiner, di asa, gagasto gani kita sa finance naton sa witness sa Duterte anti-dagwar nga padala naton to sa ICC. Ang ini nga mga matutuod nga bululigan hindi tagaan sang ang budget abi sa tupad dinto nga nagatululupad malang ni ko magtrabaho, no? Ay sa kabilog nga dahon pulo kabilog ang silhig da. No? Wati pabi ko ni realign naton ina ang maakap na. Oh, ibulig ta to anay yo, pare patindog na sa balay nila para kalin na sa evacuation center. Amo na taning himonta. Hindi magnagay kita diya ka binanggay guys politika da. Ama tupad ding gatululupad manang. Oh, tayo opo. Ano pag gina isa to? Pahinga. Ano pag gina isa? Tayo opo pahinga daldalan. Oh, at daldalan. Oh, tupad. Oh, amo na. Oh, kabay pa, nga makalabote ni aray hulaton ta privilege speech. Ni Congressman Dinuyulo sa 52 tapos ka mo da. 48 minutos nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Balik na to report ni Bomba Denver Kiano. Lagko ma-report rin makabanaan follow up sa aksidente to sa Dansang Silay. Hindi na kuno to pagpasakaan sa kasong driver sa mini dump truck nga natumba nga nagresulta sa 7 ang nagkalamatay. Ang mga nalunod to nga mga tripulante sakay sa barkong nalunod sa porson sa area sang Cadiz nakabalik na sa ilatag sa mga lugar. Dugang nga report ni Boba Denver Kiano sa patrol. Boba Denver sa report, kamen. Yes, Boba Pons mga kabombe, no? Ang update dito sa natabo nga vehicular accident sa may syudad sa Himamalaya. Sa syudad sa Silay, rather, no? Kung sa din sa liga nag-adlaw ang isa ka eksperto nga mekaniko nag-check na nag-investigar na sa salakyan sinukon ining mini dump truck na ginsakyan sa mga pilangan na-disgrasya sa nakaligad nga sinana nga kung sa diin na nagahinulat ini siya ang kapulisan sa report sini para agad matumod kung inibala isa ka mechanical error o kung human error, no? Nga kung sa diin sa subong man wala pa sa pamilya na nag-sumitero o kung nagpasa sa reklamo para agad nga mapailan sang kaso ang driver sa mini dump truck amo gani nga nahilway na ako na-release na ini ang driver, no, sa sa diin sa Teresita Locsin Hospital. Nakagwa na ini sa hospital kag subong nagapaayo sa ini sa iyang puluyan. Kag subongan ang city local government unit sa bansang financial assistance sa mga biktima sa sinisang vehicular accident. Kag ang iba na sa diin ang ibang nga mga biktima diri pa nga naka-confine sa Lady of Mercy kag naka-confine sa Corazon Locsin Hospital. Kung sa dinti ako atong niya i-recap diri, may isa diri ka pasyente nga Riverside, apat sa Corazon Locsin Memorial Regional Hospital, apat man sa Our Lady of Mercy kag isa sa Teresita Landuni Provincial Hospital, no? Agang 7 ang napatay diri kag ang 7 naman
ang padayon pa nga nag-confine, no? Kagang 7 bombo points mga kabombo, ang munisyo ang Employment Updates Manila no nga konsidin ining si Alexander Balili ara sa San Diego Mortuary, no nga gina-finalize pa ang schedule sila sa pagpalubong. Si Rafael Harjulin ang iya sini nga lawas ng wake sa ila mismong panimalay kagang paglubong sini nga July 8 to 2025 gining si LD Nagita sa rin sa Malisbong 2 Barangay E. Lopez plano ini nga transfer sa Barangay Kauswagan Cagayan de Oro sa sini nga mga himata no kaga probable sa nga kagapon man sa nga gindala ini siya kagining si Azucena Binson ang iya sini nga paglubong sa July 6 alas 2 sa Heaven's Gate syudad sa Talisay. Si Leonelio Gerson ang iya sini nga wake para sa iya sini nga residente sa La Purisima, Barangay E. Lopez, syudad sa Silay. Kagin siya igalubong sa July 6 to 2025. Ining si Marlon Amarado ang iya sini nga wake para sa Purok Ipil-Ipil Chapel, Barangay Mambulak, ang iya sini nga paggalubong sini sa Pizza Jet, so July 10 to 2025. Kagin sa sini si Jaime Bangis nga ang iya sini nga wake nga sa Riverside, Barangay Ginhalaran ni nga paglubong ng may ni tentative nga sa July 12 or 13 ini siya nga igalubong. Ni Police Lieutenant Colonel Anthony Daroca ang Chief of Police ang Silay PNP. So far, wala pa man may nag-signify nga upon our coordination sa family, wala pa siyang may nag-signify nga ma-file sa subong. Okay, pero kamusta subong ang driver sir kagain sa subong? Bali nakagwa na siya kahapon, ara siya sa ilang nga tabak nga panimalay. Ga recuperate siya. Okay. Pero sir, ang mga families ni may ara gid sang desidido nga magpasaka kaso batok sini saya sir? Sa subong sir wala pa sir, as I have said, wala pa may nag-share nga ma-file. Okay. So, kamusta naman niya sir ang ara sa ospital sir? Na-confine niya po sila sa ospital sir, bali amula na amon niya data nga ara pa sila sa ospital pero sa ilang medical bulletin hindi namon masabat sir. Okay. Sir. Ara naman sa ilang respective nga mga panimalay ang iban sa Memorial Chapel. Maging pa ang mga dates kung sa nung mga tentative nila ng interment. Okay. Ang aton nga initial is na loss control but ginahulat natin ang report sa aton nga expert mechanics para ma-incorporate natin sa aton nga investigation report kung ano gid ang reason kung may fault nga mechanical fault sa salakyan or sa driver gid mismo ang sala. Sa subong simpo mo ginahinay ito sa pag-drive kay gainulan so dapat defensive driving permit. Okay. So, hindi ka limatod mo Denver nga hindi napagpasakaan kaso ang driver? Yes, Baba Pons, hindi man matuod nga hindi pa kaya ginahulat pa kasi ma-file? Yes, ginahulat pa ang pamilya sini isang mga napilasan kagang nagalamat ka na Baba Pons no kung sabihin ginahulat pa ini ang ilang desisyon kung mapasaka kaso Baba Pons. Okay. Sige. So, pero ang driver nakagwa na to ya daw nagapaayon na sa balay nila? Exactly, gid mo mapons na kung saan liga dadlaw nakagwa na ni siya sa ospital. May mga kapilasan man ni siya na ako mabumupon. Subong, padayon pa nga nagapabulong sa ila mismo nga panimalay. Okay. Sige. Anyway, ligad to, ginpamisahan to ni Mayor Gallego, no? Ang Barangay Gibalaon. Ang site kasi ng insidente nag-conduct sa misa kag may mga blessings man giparegan sa offices nila sa City Hall bala no Bobo Denver. Yes, Bobo Pods nga kung sa diin may mga pila man namang ka LGU sila kip na diri ang
ang congressman, no, sang 3rd district ang si Congressman Javi Benitez nag-extend man sini sang bulig sa mga pamilya sini sang mga napilasan kag napatyan man ang bombo points amo na gani nga doon hindi maging mabulayan ini ang mga aksidente kay dako man ang bulig sini sa mga LGUs subong man timaban mga politician bombo points nga bulig sa ila. Oh, sige. And yes, bombo points update kita man sa anom sinik bombo points. Salamat gid. And yes, Bombo Pons, si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat no sa report ni Bombo Denver Kiano. Di sa atong sariga pagpalagad sa atong sariga para tunturan. Ang report ato na baton diri nga ang driver do hindi na pagpasakaan kaso pero tigin confirm dugang no sa dito makabaran ni ni Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca nga waiting pa sila Japon sa sinuman ang willing nga magpasaka kaso against sa driver sang salakyan. Minidam truck no nga sakay ang 25 to ka mga JO no kag ti natumba pagi sa pagdula sa preno kag ini ang wala na kontrolar no kag ti may nagkalamatay nagdangat gid sa pito. Kabilog ang mga nagkaramatan. Sige, ti kun way sa may pasaka kaso ti wala na eh. Sige, no, ti kumagamusin na no do ka subo magituod no kag dapat gyud manabat but ti sa muni nga mga senaryo may gana kapaihan magpasaka sang kaso kay ti mechanical trouble man tuya. Hindi man tuya man error nga ginhungod to sang driver nga ibunggo to ro patumbahon. Kaya sa kay may kay diri sa piyakin palikaw kay kun didto sa pihak ng porson to, hulog ito sa kwan, sa mga pilas da, sa Barangay Gimbraon, guro way buhi mo. Ubos gin sila guro tanan. Sige lang. No, aksidente sa aksidente na yan, hindi na naton maibitaw. 59 minutos sa nakaligan sa taknang alas 9 sa agad sa ato na palutuntunan. Medyo lang alang nato sa ringat siyampo. Iban nga mga balita, report ni Bobo Grace so rigid Bobo Grace ubusan ta oras. Batay karon sa pagpalagad sa Bombo Anay sa Udto. Ang standby na kamo sa mamatahom nato na madraba masunod na ang misteryo sa kabuhi alas 10 to alas 10:30. Once sa lab alas 10:30 to alas 11 kay recuerdos alas 11 to alas 11:30. Ilagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa papo na pagmati para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga-rito rin mo, ng Buongan Santo Tomas. San Paniawat Plus, gawa ng San Martling. Enjoy unlimited entertainment with PLDT Home Fiber Netflix Plan 1599. Get unlimited fiber with free speed boost and only calls to Smart and TNT. Existing Netflix subscribers can keep their current plan and enjoy 279 pesos savings per month. Free speed boost. Promo runs from January 1 to March 31, 2025. Extended until June 30, 2025. As approved by DTI-FTEB per DTI Fair Trade Permit number FTEB-209061 Series 2024. Ng lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea,
cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux familles o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux familles ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto anangin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magka... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon
pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay, ari na ang mga kinahanglanon mo sa biyahe mo. Para sa 3 ka adlaw kag 2 ka gabi. Thank you, gid Lola. Maano na lang ko kung wala ka man. Basta, hindi ka lang magbilin sa inuba mo dito sa kantuan mo, ha? Lola, sa balay man kami sa among classmate matiner. Kung mamabilin gid man kami nga mga gamit dito, ibalik lang na ni Erwin sa amon. Hindi gid ka mo magpasaway dito, ha? Makuya ka mo sa tagbalay. Yes, Lola. Duwa lang ka mo? Di nang ibanta nga groupmates. Ay, hindi pagpasugtan si Martin Erwin. Mapasa ko na karon si Sharon. Kay may importante pa nga katuan ng pamilya nila. Ay, abi ko anay kon okay nang tanan. Kay hindi ni karon matapos sa aton filming. Kung kulang ang aton mga characters. 5 man lang ta? Hindi pa matapos? Wala ta mahimo, Erwin. Kung sino lang ang ara, amo lang na anay nga eksinang ating i-shoot eh. Okay Dali na ka mga duwa. May nagaulat na tricycle para sa aton sa unhan. Edwin, medyo creepy man ang balay ng ining ginabantayan ninyo. Perfect gani para sa aton short film classic. Ay, Erwin, sa di ko na ipamutang ang akong mga dalaman. Ay, gali. Si Miko, dito lang sa kwarto nga ginagamit ko sa babaw. Kamu nga mga girls, sa isa man kalapad nga kwarto dito sa dalom. Sa tubal ako nga kwarto nga ginagamit ni nanay kag tatay. Hala, ako pa lang di isa. Wala ko upod. Pasensya gid guys. Strict ang parents ko eh. May boys zone, kag may girls zone gid ya. Ay, okay. Maabot ng guro karon si Sharon May upod na ko sa kwarto. Masugod na shooting sa mga antique na mga displays diri sa balay. Sa mga kinaraan ng mga picture frames para sa aton nga intro. Abi nyo, kung ako lang may balay nga mo sinikanami, kag Spanish style pa, himuon ko na niya nga museum niya. Ambot magana sa tag-iya siniya. Naglinakat sila tanan sa US. Kagin bili na lang ang balay nga ini, nga balantayan sang mga lolo kag lola ko sa nguna. Hasta na subong, na sinanay kag tatay nang nagatipan sini. Hala, tulukan nyo pala mga kwadro nila nga nasabit sa dingding mo? Kung ibaligya siguro mga ina sa mga nagapamakal sang antik, mahal gi siguro ina mo. Tanan nga diri. Amo lang gihapon ang prestada sang ginhalinan sa tagiya. Hindi man ininamon balay mo. Amo na nga ginasunod ng nabon ng limpyo kag balik sa ilang mga lugar. Mga manggaranon gid man ang tagiya sang property ini. Layla, amo nang malapad kag mataas nga agdan Amo nang panaugan mo. Samtang nagasuksok ka sa puti kag malaba nga bayo. Mahi pa siguro praktisan mo na panaog no? Sige na. Yes, Direk! Day! Ready ka na magpanaog sa hagdan? Ready na! Gasig ka lang paliyog Ingahadlo ko din sa ibabaw. Padulong di pala. Kabati ka sa ngambalya? White lady ka Hindi ka magkadlok Oo man. Okay, stand by! Lights! Camera! Action! Oy! Na naman, wala May nagapanuktok lang sa main door. Tagbalay!
Ay, salamat. Nakaabot na si Sharon? Grabe, kadakosang balay nga ini, Layla. Hindi na di haunted house? Wala man sang ginasugid si Erwin sa amon nga karadlukan. Basta kay limitado na lang diri mga area nga nagaganap ang mga suga. Sa babaw, ang kwarto na lang ang ginagamit ni Erwin ang may suga. May suga kag tubig maang banyo sa tupad sa iyang kwarto. Ay, mayo lang gani kay nakaabot ako sini nga hapon. Tani, ikaw lang isa ang matulog sa pagkalapad-lapad nga kwarto ngayon eh. King size pa ang kama? Diyan gali ang parents ni Erwin? Wala sila diri subong. Ato sa ila gid nga balay. May importante kuno sila nga ginaasikaso ah. Kita-kita lang di sa balay nga ini? Oo. Kag i-observe kinaton ang boy zone kag ang girl zone. Oo gali. Salamat gi sa pagbitbit mo sang akon nga take out dinner ha. Magwa na kita diri sa kwarto ah. Tawgon ta ng mga boys. Manyapo na ta sa ilang dining area. Mayo lang kay may signal ang cellphone naton diri ba? Kanya-kanya na lang ta data kay wala di wifi mo. Mayo lang gani. Kay may suga pa din sa kusina nila kag sa dining area. Oo man. Gani man. Mas kahaladlukan pagid kung dulom diri. Amo na gani, nga kung ako lang di isa, nagapanglak na ko temprano pa lang, kag matinira na ko yan sa akong kwarto. Hindi man sa nadlok ko pero daw kahaglop lang balaw. Iso kagajagali eh. Nakasugod na ka mo shoot sa ibang eksena, hindi ba la? Oo. Lay, ang mayo siguro i-review ta. Para mabalaan ta kung okay ang angles kag ang lightings. Okay, gid. Gusto gid na. Para kung may liliwaton kita, may oras pa kita. Amo gid. Dali lang nga kikuhaan kong laptop ko. Para 4 kikita ang maka-review. Guys, tanawan niyo bala ho? Kadulong kayo sa video, no? Oo man. Kulang sa sanag. Hindi maklaruhan ang mga figurines kag iban pa nga mga frames na ginalabayan sang kamera. Okay man kung sa cellphone ko tanawon Basi kung sa laptop lang na. Hindi man guro Bago man ang laptop ni Miko. Anika. Uy. Ano na Dumi nagatabon nga manipis kayo nga tila sa kamera? Dulom gidya kayo. Kinahanglan gidya nato nga suliton. Guys. Daw nagakutoy ba lang tiyan ko? Kinahanglan ko gidya magpabanyo. Kadi, nadlo ko. Opdan ta ka Gusto mo? Salamat. Nakapautwas na gidman ako. Okay na. Siya. Sorry gid sa smell ha. Sinto ka bala mo. Wala ako sang napanay mahuan nga baho Bisan old style na. Makita mo gid kung ano ini kabungga sang una. Ang interior. Detalyado gid. Sino ang mahadlok siniman? Sa pagkalimpyo. Mabugnaw, sa kalapad, kag sa pagkahumot. Gani man no? Hala, dumi nag-spray diri sang perfume nga pang babayi. Mas gusto ko di gani magtulog sang sa didto sa kwarto ang ginatulugan ta. Galing kay banyo ini no. Ang mga banyo ko no, gateway sang hindi ta makita. Ano?
Mano pa kita diri? Dali na ah. Mabalik na tayo sa ila ni Miko. Good morning, guys. Kamusta ang first night ninyo dire? Okay lang ah. Nakatulog man ako sang maayo. Amo man ako. So far, so good man lang ah. Maayo kung magsubong sina. Sagwa na kita sini mamahaw. Wala ta manog luto. Wala kaso ah. Malakat na ta. Para makabalik ta dayon. Din itong cellphone ko man? Ay, wala ko nadala? Nabilin mo guro sa kwarto eh. Bo, tani lang ba? Wala lang tani na wigit alin sa bulsa sang shorts ko. Hala ka. May magamit gani sang cellphone mo? Tapos kagid. Oh, hala. May nagatawag sa akon. Ang cellphone number ni Miko? Hoy, Sharon, magtarong ka ganit dira ah. Hindi ka maglahog sa subong sina. Hindi ah. Si Papa ko yan no. Oo ah. Dali lang gida. Risabton ko. Oh, Sharon. Hello? Pa? Good morning. Ulit ka na. Ari kami sang groupmates ko sa balay sang classmate namon pa. May project kami nga ginatapos eh. Okay pa ah. Papauli ko dayon pagkatapos ini. Okay lang kundi ah. Palangga taman ka pa. Bye! Mayo lang niya. Nga ginakamusta sang ginikanan bisan ato sa malayo. Ako ya? Ay, wala lasang tao sa balay paglisensya ko nga may katuan ako. Amo ginaya? May lain-lain man nga parenting style ang mga ginikanan ta mo. Na ano ni man? Katatlo ta na solito ng pagkuha ng video sa mga figurines o mga picture frames. O nga mo lang gyapon no, kadulom gidyaw, kadulom sa lighting. Ang angel gani nga nasabit sa dingding. Lapit-lapit na ginagani sa kamera. Pero dulom gihapon ang kuha. Dugin hungod gid bala nga nagatago sa dulom. Amo matuod. Basi kung may hindi gid man maluyag ang gamiton sila nga props. Pero nga kung sa cellphone i-review, klaro-klaro man. Hindi man ta kasiling nga tungod sa laptop. Kay duka na gani ka laptop ang gingamit ta. Pareho man ang resulta. Ay. Anong taniman? Ang total, may pagka-creepy gid man ang short film ta. Okay na lang niya. Amo malang nga parts ng film ang dulom. Hindi ta napagpiliton ang hindi. Okay, natapos na ng tanan niya eksena nga ara kita. Paano na niyang role ni Martin? Liwaton ta lang ang istorya eh. Hindi man siya makakadto mo. Oo man, para may ambag man siya. Pabuligon ta na lang siya sa iban nga kinahanglanon sang aton project. Amo na lang ginaguro eh. Kuhaon ta na lang ang karakter sa aton nga istorya. Kag para nga hindi naman ta mag-usik sang tiyempo. Ano sa imo direk? Ate, fair man na guro ah. Ate, okay. I-finalize ta ning istorya para matapos na. Maayo kay nakabalik na kamo. O te ano? Kamusta ang project ninyo? May isa kami ka-groupmate na wala nakakadto, Lola. Pero okay na ah. Naremedyohan na namon. Editing na lang. Kung tapos na, ipasa na lang namon sa amon nga maestro. O te, okay man ang kamutanan dito? Yes, Lola. Hindi man mga salawayon ang mga upod ko ah.
Martin, sorry gid nga ginliwat namon ng script ha. Ginliwat lang namon ng script sang aton short film, makiwala ka. Ano ba abing mahimo ko? Nagatawag ko sa inyo, pero wala man niyo ko ginasabat. Ano? Nagatawag ka sa amon? Wala man sang bisan isa sa amon nga nakabaton sang tawag mo. Oo bala. Ang papa lang bala nila ilang nagakontak sa iya. Nagalayan niyang buot ko sa inyo nga apat. Bisan wala ko bala ginsugtan. Ginidiyahan ko gid nga makapa sa inyo dito sa ila ni Erwin. Tol bala Martin, wala kami kabaton sa tawag mo. Ikaw lang bala ginapaminsar namon nga kung tani makapas ka sa amon. Bisan sa ikatatlo ka lang adlaw. Nakaibalo bala ka mo nga nagkadtuman ako dito sa ginkantuan ninyo. Wala lang ko galing katultol sang balay mo. Kani ka nagpauli na lang ako. Ano? Imposible nga nagkadto ka dito. Kani nag-chat ka sa amon? Nag-apas man ko to bala. Bisan hapon na, natultulan ko man ang amo nga balay. Abi nyo, nagahimo-himo lang ko sa istorya. Oo, ari ko. May selfie ako nga ginkuha sa bus terminal dito. Aring cellphone ko. Ipakita ko ni sa inyo. Abi, bebe. Lang tawa. Ari ko. Uy! Hala! Ikaw matulin ni sa bus terminal, ho? Kagari pa kinang pamatuod, Ipakita ko pagid sa inyo ang call history sa cellphone ko. 4 kamong ginbulos-bulusan ko sang tawag. Ari ko. Amo ning ngalan nyo, nagasunod ni ho. Kung hindi ko ka-chat, amo na ginahimo ko. Ay la, amo matuod mo. Pero, paano nga wala kami nakabaton sa imo nga call? Amo gini siguro ang pinakadako nga misteryo nga natabo sa aton. Mga pamangkot nga bisan sino sa aton, hindi makasabat sang tadlong. Magabiang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano?
ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kon bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini.
Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibal-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sicak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula
yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars, kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental, ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibalo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, conical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton Number 1 Paradyo Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Anika, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, gintag na, nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Nagkakatulog siya? Oo, ma'am. Nagbalik siya sa pagtulog. Apang amat-amat na nga nagabalik sa normal ang kahimtangan niya, ma'am. Pabayaan ang anay natin siya nga makapahuway. Kay buwas, mahimo na ninyo siya nga masugilanon. Salamat. Kaginhatagan pa ako sang mahal nga Diyos. Sang kahigayunan nga mabuhi. Tungod na kahibalo siya. Naginahanglan ko pa ikaw, Chay. Ikaw lang ang makabulik sa akon. Agad mabawi ang akon, anak. Kani. Tinguhain nga magbalik dayon ang imo kapag sikjay. Para makagwa ka na diri sa ospital. Apang sa diin kita makuha sa ibaya diri. May tawong nga nagbulig sa aton, Jay. Ano? Oo. Kagkadako na sang iya nabulig sa aton. Sa diin siya. Gusto ko siya nga makita. Kag mapasalamatan. Nagsugilanan pa siya sa doktor nga nagaatipan sa imo, Jay. Gusto niya mahibalaan. Kung hastasan o ka pa nga magpabilin diri sa ospital. Para matigayon man ang pagikot sa operasyon ko sa mata. Ano? Oo, Chay. Naluoy siya kuno sa akon. Gani gintanyagan niya ako sang bulig. Sang primero, hindi pa kuntani ako. Tungod na dudla na ako kay Marga. Anika? Kagpating pagpangita kay baby. Mabulig si Junel. Junel? Oo, Chay. Si Junel ang ngalan niya. Kagkaayo sa iya. Kag nahulog ng akon puot. Gani natugyan kong akon kaugalingon sa iyo. Good morning. Chay! Siya na, ina! Halin diri sa ospital, dito kita madiritso sa apartment nga ginkuha ko para sa inyo.
Apartment? Oo, Anika. Apang ang amon kagamitan. Ato pa dito sa balay nga ginpaistaran sa amon ni Marga. Pwede man nga makahapit kita dito. Pagod makuha ang mga importante lang ang mga kagamitan ninyo. Wala man kamo sa dapat nga kabalakan sa sailuhan ninyo. Kay may mga kasangkapan nga daan dito. Apang, kinahanglan nga mahambal pa namon si Marga para mabawi sa iyang akon anak. Kagbase ko na tingala na siya Nga pila ka adlaw, nga wala kami sa balay. Basta nagbisita na siya dito. Mabili lang kita sang contact number mo, Chay. Para nga mahapos niya matultulan ang ginsailuhan ninyo. Sige. Ikaw ang mahibalo. Kag madamo gid ka salamat sa imo, Sir Junel. Kaayo gid sa imo. Animal nga tigulang? Nagsaylo ko no sila sang ilistaran? Paano? Sa din sila nagkuha sa kwarta? Kay haloson gani sila makakaon sang inlabayan ko sila sa waiting shed nga to? Kung sa bagay, mas maayo ka ni kung sila na mismo nagpalayo. May rason ako nga hindi na pag-ibalik sa ilang bata. Tungkol amo ining ginagamit ko nga paon kay Junel. Kundiin pa nga nagasako ako. Amo pa kag nagbisyong sa lakyan ko. Gani wala ko sa mahimo. Kundi ang magtaksi. Kinanglan ni Chay Lusing kag Anika ang pagkaon. Ginbaklan ko man sila sang groceries. Para nga bisan paano. Hindi sila pagkulangon sang ilang mga kinanglanan. Ato, may taksi. Paypayon ko. Taksi! Hindi ako mahimo nga magsalang. Si Junel, siya to nagsakay sa taxi? Sa din ang salakyan niya. Kag nakita ko nga madamo siya sang dala. Sa din siya makato. Kaya hindi ba niningdalan pauli sa balay? Nga ba lang nga hinali na ako maging kulbaan? Hindi ko siya pag-ibulag sa akong panulog. Sundon ko siya. Sundon ko ang taxi na ginasakyan niya. Nagdulog ang taxi sa unahan. Padulugan ko sa lakyan.
Madistansya ra ako sa iya. Ato, nagpanaog na si Jonel. Oh, ginbuligan siya sang driver, papanaog sang iya mga dala. Sino lang katuan niya sa apartment kina? Ata, naglakat ng taxi agin sakyan niya. Manaog man ako diri sa salakyan na. Oh, ato, nagsulod siya sa gate? Sundon ko siya. Masulod man ako dira. Ay abaw, kadamo gid sa mga dala mo, Junel. Ay, sir? Mga kinanglanon ninyo, Inatchay. Wala pa gani siguro na ubos ang ginpamakal mo sang nakaligad. May nagsulod. Anong ginabuhat mo diri, Jonel? Bay, mamarga? Marga? Ang baby ko! Ibalik sa ako ng baby ko! Ano nga, baby? Amoy ning natabo, sir. Magpamati ka. Hindi ko magpati sa ira, Jonel. Hindi ko sila kilala. Ay, aari lang ako. Sunod ko ikaw. Ay, kuwan. Hapiton ko kunta na ikaw sa imo opisina para balang maupod kita sa pagkaon. Abang natingala ko nagsakay ka sa taxi. Sabay lang gamiton mong salakyan mo. So, na-curious ako. Gani, ginsunod ko ikaw? Ay, kwan. Importante sigurong tuyo mo sa ila. Sa balay na lang kita masugilanon, sige, tira na ka mo. Ibalik ang loko ng anak, Marga! Ibalik! Karon, mathag na Sir, kilala mo bala ang babayi nga ato? siya ang asawa ko. Ano? Kag hindi Marga ang ngalan niya, kundi si Blanca. O galing na lang kita masugilanon. Pangako, ibalik ko sa imo ang anak mo, Anika. Ang wala sang wiyang nga Blanca. Gintunto niya ako. Gininto niya kami tanan. Hindi ko na mapaligad ini. Hindi na. May taxi. Paypayon ko. Maabtan ko pa si Blanca. Taxi! Litse! Sila galing pakikitaan ni Jonel? Apang paano? Nakilala niya mga patay gutom nga to? Ay, ang baby, hindi nila dapat na mabawi sa akin. Wala na siyang pulos yung magpabilin pa siya sa balay. Kag tubot, hindi ko na siya mapuslan. May ginaplano akong mabuhatan. Hindi! May truck na hinali lang nga nag-ulot sa unahan. Pabungguan ko siya! Hindi! Ano? Si Blanca? Oo, Mami. Nakabunggo sa lakyan niya sa truck. Nadala pa siya sa ospital. Apang dead on arrival siya. Oh my God! Si Blanca! Si Blanca! Makaluluoy ba ng akon, apo? Baby pa siya, kanadulaan sang iloy. Hindi si Blanca ang iloy niya, Mami.
Ano? Nga nakasiling ka sila. May hitabo sa kabuhi ko isa ka bes. Nga wala ko na hinambit sa inyo, mami. Kagayan, tiyon na agad sugiran ko kamo sini. Magpamati ka. Kay isa-isay ko sa imong natabo. O Diyos ko, Junel? Amoy lang natabo, May. Kag nagbungang nagpatunga sa amon sang amo nga babae. Kag subong ko na siguro nga anak ko ang baby nga ari diri sa balay. Kun amo, sa di nang iya iloy. Dalon ko si Tri. Matapos ang operasyon sang iya mga mata, mami. Ginakulbaan ka bala? Medyo, Chay. Ay, relax lang, iha. Dugay-dugay, masulod na si Doc. Agud nga kuhaon ang bindahi sa imo mga mata. Nalipay ako nga ginakulbaan, Chay. Paano kung wala nagmadinalagon ang operasyon? Ay, sus nga bata ka. Ara na si Doc, ho? Kuhaon na niya ang bindahi sa imo mga mata. Ara na. Nakuha ko ng bindahi sa imo mga mata. Karon, ang mata-mata sa pagmuklat, ha? Oo, Doc. Kasilaw? Be, nasilawan ka, Anika? Buot silingon, makakita ka na, Anika. Chay! Sa katapusan, makakita na ako liwat. Chay, ato na si Doc. Kakita nga duha na lang ang ari diri. Abi ko ani. Sorry, ha? Na-late ako sa pag-abot. Hindi mo siya kilala, no? Tungod amo mo pa lang siya nakita. Kilala ko ang tingog niya. Apa nga? Nga pamilyar sa ako ng itsura niya. O ano? Wala ka pa malipay nga nakita mo na ako? Junel? Kagari, parehos ang ginpangako ko sa imo. Dala ko na ang baby naton. Ha? Saan na Nakaibalo ako nga makibot na mo sa isugid ko sa inyo. Apang relax. Alin diri, madiretso kita sa restaurant nga sa diin. Nagahulat ang pamilya ko. Nga sa hindi madugay, mangin pamilya mo naman, Anika. Be, Junel? Dali na ka mo. Kagsamtang nagalakat ang salakyan, sugiran ko ikaw sang bahin sa aton nga tatlo ni baby. Ang baby ko, ihatag siya sa akon. Gusto ko siya nga mahakos kag mahalukan. Kag hindi lang kay baby ang ginbali ko sa imo. Kundi pati ng gwapo niya nga daddy, no?
Hoy, kulas! Hapit, anay! O ano? Padugayon pa bala ninyo ang pagkisa sang pamilya ninyo? Oh, Mami? Tita? Ano nga tita? Anika, anara ng kaugalingon mo nga magtawag sa akon nga mami. Tugod nga plano ako, ipakasal ka mo ni Junel sa labing madali nga panahon. Wala pa gani siya nakapangaluyag sa akon, no? Suguri na subong para masabat ko na ikaw dayon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Anika, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gintag na, nakasing-kasing, sa direksyon ni Marna Mungkal. Love someone new someday. Precipitation, initanan, vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere mayara sang apat ka core types: ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw ka nga isa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw ka nga isa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguot. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation No. 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals.
kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang Alibhon, Paradyo Bongo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida.
Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na naman kami upang bumati at magpasalamat sa inyo at sana'y patuloy kayong maaliw at makinig sa lahat ng drama na aming ginagawa dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Lalo na ngayon, dito sa Recuerdos de la Vida. Sa pagkakataong ito, isa na namang tagapakinig ang gustong dumulog dito sa ating dramang Recuerdos de la Vida. Meron din siyang recuerdo na gustong ipamahagi sa atin. Ito ay nagtatago sa pangalang Daisy. Mula sa Malaybalay, Bukidnon. Hello, kumusta kayong lahat dyan sa Malaybalay, Bukidnon? Sana patuloy kayong nakikinig sa amin. At ito na ang sulat ni Desi. Is this goodbye? Dear Tia Sofia, tuwang-tuwa ako talaga habang nakikinig sa lahat ng mga drama ninyo, lalo na itong Recuerdos de la Vida. Hinihiling kong mailahad ang aking kwento sa pangalang Desi. Mahirap ang buhay namin. Nakakaawa talaga ang kalagayan namin dito sa Malaybalay. Kami ang pinakakawawa pagdating sa tirahan. Nababasa kami kapag umuulan. Pero sa kabila ng lahat, mahalaga sa mga nakakatanda naming kapatid na kami ay makapag-aral. Dahil sa nakita kong kahirapan namin, unti-unting nawawala ang aking pangarap. Ngunit hinarap ko ang lahat ng pagsubok na dumating. At para maging malinaw ang lahat, ganito po ang umpisa, Tia Sofia. Be back in his arms, forget me. Ay, napagod ako sa pagsagot sa mga assignments ko. Pero sigurado ako, tama lahat ang sagot ko. Ituloy ko pa rin ang pagbabasa sa mga libro ko. Dahil baka biglang bigyan kami ng exam bukas. Kailangan ko makakuha ng mataas na score. Anong nabasa ko? Ay, tumutulo ang bubong. Ay, nabasa na ang papel. Ay, pati yung mga ballpen ko. Ano na to? Ano naman to? Ang dami kong hirap na gumawa ng assignments tapos mababasa lang. Naku, ba naman to? Ating gabi na. Lumalakas na rin ang ulan. Nanay, katatapos ko ang mga assignment ko. Pero nabasa lang, tumulog kasi ang bubong. Hindi pa ako natutulog eh. Pero tumutulo pala ang tubig sa likuran ko. Pumasok ka na sa kwarto mo. Ang dami na talagang tulo sa bubong na eh. Pasensya ka na anak. Hindi pa namin napapagawa ang bahay dahil inuuna namin ang pag-aaral ninyong magkakapatid. Ipaayos na kasi. Makapati sa kwarto ko, may tumutulo na rin doon. Akala ko tumigil na pero umaambon na naman.
Ay, maganda naman at tila umaaraw na ulit. Kasi parang may bagyo kagabi sa lakas ng ulan. Pwede na sigurong patuyuin doon sa gilid ng kalan yung papel na nabasa. Tay, Nay, hindi nabasa ang kwarto ko. Maganda naman at hindi tumula ang ulan doon. Pero nadulas ako dahil basa yung sahig. Tumutulo dito sa salas. Sana po paayos na ninyo ang bahay natin. Wala pa naman tayong pera, anak. Tapusin mo na lang muna ang semestreng ito at saka na lang nating aayusin ang bahay. Ha? Tay. Hindi namin maisasabay ang pag-aaral ninyong magkapatid, ang pagpapagawa ng bahay. Pero paano naman? Tumutulo ang bahay. Hayaan mo at kakausapin ko ang mga kapatid mo at magpalitan kayo ng kwarto. Baka naman sila rin ang maulanan. Kung gusto nyo, di tulungan ko na lang kayo sa gawaing bukid. Ah, sige nga. Pero paano? Wala pa akong maipapasahod. Huwag niyo pong isipin yan. Sino pa nga ba ang magtutulungan kung di tayo-tayo lang? Tay, wala na ba kayong pera? Dagdagan nyo naman itong baon ko. Wala nga, anak. May mahigit 200 sukli sa 500 ko, Daisy. Sige, ito lang ang kunin mo. Ha? Ang ganda mo naman, Daisy. Kailan mo ako sasagutin? Hindi ko pa talaga maisip ang ganyang bagay, Bernan, ano? Nag-aaral pa ako. At baka pagalitan pa ako ng mga nakakatanda kong kapatid kung malaman nilang nagpapaligaw ako. Maigpit pa lang mga nakakatanda mong kapatid, ano? Sana makapasyal din ako sa inyo balang araw. Ha? Ay, hindi. Nakakaya naman sa'yo. Mahirap lang kami. Kubo-kubo lang bahay namin at saka tumutulo pa ang bubong. Daisy, matatapos na ako ngayong taon. Kapag sinagot mo ko, magiging mag-asawa na tayo at magkakaanak na tayo. Ano? Pag-aasawa agad ang sinasabi mo? Oy, hindi pa ako handang maki-boyfriend. Makipag-asawa pa kaya? Si Bernan lang talaga ang pinakamabait sa lahat ng mga nanliligaw sa akin, Tia Sofia. At siya lang ang binibigyan ko ng pagkakataon. Mabait kasi siya sa akin. Hindi katulad ng iba na bastos ang ugali. Palagi niya akong inaanyayahan na dumalaw sa bahay nila. Alam kong may kaya sila sa buhay dahil may kotse sila. Ginagamit nila ang kotse pagpasok sa paaralan. Mamahalin ang mga damit nila at may suot pa siyang alahas. At ganito po ang mga sumunod na pangyayari. To turn dreams. Wala ka na sigurong reklamo ngayon, anak. Wala na rin kasing tumutulo sa bubong. Mabuti na lang at matiyaga si Naro na tumulong sa akin. Pagkatapos ko nang tapusin ang kawayan at mga dahon, papalitan ko na rin ang mga sira-sirang dingding. Nagkakabukasan ng mga pagitan ng mga dingding, Tay. Kaunti na lang, makikita na tayo sa labas. Baka mamaya may sumisilip pala sa atin. Lumipat ka sa kwarto ng mga kapatid mo. Kahit na medyo malayo, malapit naman sa kusina. Magtiis muna kayo mga anak. Mabuti na yung makapagtapos kayo. Kahit si Daisy lang ang makakapagtapos. Ha? Ibig niyong sabihin, Tatay, hindi na magpapatuloy ang mga kapatid ko sa pag-aaral? Sayang naman.
Matatalino at masisipag din naman sila na mag-aral, katulad ko. Ang ibig kong sabihin, kapag nakapagtapos ka at may trabaho ka na, matutulungan mo kami na ipapaayos ang bahay. Ay talaga, tatay. Pag nakatapos ako ng pag-aaral at makapasok na ako ng magandang trabaho at magkasweldo, ipapaayos ko ang bahay natin. Ayaw kong magkakahiwalay tayo. Kasi natatakot ako tuwing may bagyo. Baka kasi tangayin ang bahay natin, kaya gusto kong paayos. Hindi naman siguro, anak. May awa ang Diyos. Basta pagbutihin mo ang pag-aaral mo. Kami na lang ng mga kapatid ko ang naiwan dito sa bahay, Kuya Naro. Umalis kasi sila nanay para makiani. Daisy, matagal ko nang hinihintay ang pagkakataong ito. Anong ibig mong sabihin, Kuya Naro? Matagal ko nang gustong ipagtapat ang nararamdaman ko. Mahal kita. Ewan ko lang kung hindi magagalit ang mga nakakatanda kong kapatid kung magka-boyfriend na ako. At, naku, wala pa yan sa akin, Kuya Naro. Hindi pa rin ako handa dyan. Handa akong maghintay. Ano kaya kung ilihis mo na lang ang paningin mo sa iba? Kagaya ni Manang Biday na kapitbahay ninyo. Siya na lang. Pero, matagal-tagal na rin hindi ko siya nakikita Natutulog siya sa bayan. Hindi na raw kasi makakatrabaho ang itay niya dahil may sakit. At kailangan niyang tulungan ang mga kapatid niya para sa ikabubuhay nila. Pangarap niya kasing ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ganun pala. Pero, Kuya Naro, isipin mo, pareho tayong nahihirapan sa buhay. Makita mo naman ang pinagdaanan ng bahay namin, Kaya ayaw ko munang makipag-boyfriend. Ipagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Pangarap ko talagang makapagtapos sa pag-aaral. Hinahangaan kita dahil sa mga pangarap mo, Daisy. At ikaw, Kuya Naro, wala ka bang planong ituloy ang pag-aaral mo? Masaya ako na sinagot mo na ako, Daisy. Mahal na mahal kita. Mahal din kita, Bernan. Pero, sana, tuparin mo yung pangako mo sa akin na hindi maging hadlang ang pag-aaral ko sa pagmamahalan natin. Asahan mo yan. Pangarap din ng mga nakakatanda kong kapatid na makapagtapos ako. Siguradong matutuwa sila kapag nalaman nilang nagmamahalan tayo. Sumama ka sa akin mamayang hapon. Ay, wag sana mamayang hapon. Sa hapon na lang ng Biyernes. Marami pa kasi akong homework na gagawin. Talagang seryoso ka sa pag-aaral, ano? Ako na lang pala ang ipapasyal mo sa mga nakakatanda mong kapatid. Ha? Ay, ikaw. Wag ka sanang magkwento sa mga nakatatanda kong kapatid, Ayaw kong malaman nila na magnobyo na tayo. Ha? Pero, bigyan mo rin ako ng pagkakataon na makapagsabi ng totoo sa kanila. Wag muna ngayon. Gabi na namang umuwi si Bernard kagabi. Sabi ko pa naman na sana ay dito na siya magpalipas ng gabi. Oh, si tatay naman. Kayo ang palaging magkausap ng tatay mo, anak ko. Naiilang kami kasi. Kung hindi si Bernard ang gabing-gabing uuwi, ikaw naman ang hinahatid niya ng 10 oras ng gabi. Kaya minsan, umuwi si Naro na hindi ka mahintay. Ha? Umamin sa amin na liniligawan ka niya. Patawad po,
kung hindi ako agad sinabi sa inyo. Matagal na rin kasing nanliligaw sa akin si Bernan. At naisip kong bigyan siya ng pagkakataon. Naiintindihan ka namin, anak. Bata ka pa. Pero sana wag mong pabayaan ang pag-aaral mo. Minsan, nakita ni Naro na hinatid ka ni Bernard at nagtanong siya kung kayo na ba. Tay, Nay, yan din po ang dahilan kung bakit sinagot ko na si Bernan para tumigil na si Kuya Naro sa panliligaw sa akin. Nakakahalata na talaga ako. Palagi na lang na naabutan natin ang lalaking ito dito sa bahay ninyo. Anong pangalan mo? Ako si Naro. May pinag-usapan lang kami ni Tatay Pandong. Naliligaw ka ba kay Daisy? Noon. Pero nung nalaman kong magnobyo na kayo, tinigilan ko na siya. Daisy, bakit hindi mo sinabi sa akin? Pasensya ka na, Bernan. Ikaw naman ang nobyo ko eh. Alam kong mahal mo si Daisy. Mabuti at alam mo yan, Naro. May kaya kami sa buhay. At maibibigay ko kay Daisy ang maginhawang buhay. Nagulat si tatay sa napansin niyang kayabangan ni Bernan sa pagkakataong nagharap sila ni Kuya Naro. Lalo pat nilait ng nobyo ko ang simpleng pamumuhay ni Kuya Naro. At mula noon, matagal-tagal na rin na hindi ko nakikita si Kuya Naro. Hanggang sa isang araw, sinabi sa akin ni nanay na dumating na daw siya. Lumipas din ang mga araw. Doon ko nalaman na hindi pa pala nakapagtapos si Bernan sa pag-aaral niya. At nauna pa ako nakapagtapos o nag-graduate. At ganito po ang mga sumunod na pangyayari. But times change, the times remain. Tatay, nanay, unti-unti na rin natutupad ang mga pangarap ko. Ngayong may trabaho na ako, makakatulong na ako sa inyo para mapag-aral din ang mga kapatid ko. Ay, salamat, Daisy, anak. Kahit mahirap lang kaming mga magulang ninyo at isa lamang akong hamak na magsasaka at wala akong alam na ibang pagkakakitaan. Pero malaki talaga ang hangarin ko na makapag-aral kayong lahat. Nagsimula na rin ako mag-ipon para matupad ang matagal ko ng pangarap. Patawarin ninyo kami kung habang kayo ay nag-aaral ay hindi namin mapapaganda ng nanay nyo ang bahay natin. Naiintindihan namin kayo, tatay. Inuunan ninyo kasi ang pag-aaral namin. At yun ang mahalaga. Maalala ko pala, Daisy. Kumusta na si Bernan? Matagal nang hindi nakapasyal dito sa bahay. Matagal na rin na hindi kami nagkikita, nanay. At hindi ko alam kung nasaan na siya. At nalaman ko, hindi pa pala siya nakagraduate sa pag-aaral niya. Ay, mas nauna yata siya ng 2 taon sa'yo, anak. Opo. Akala ko nga noon graduate na siya pero hindi pa pala dahil marami siyang binabagsak na subject. Nung nalaman ko yun, nakipag-call off na ako sa kanya. Marami na nga ang nagkukwento sa akin. Kaya ngayon ko lang ito sasabihin. Tinatanong pa pala ng mga nakakatanda kong kapatid kung kailan tayo magpapakasal. Bernan, hindi ka pa nakapagtapos ng pag-aaral mo. Bakit? Problema ba kung hindi pa ako nakapagtapos? Kahit mag-asawa na tayo, kaya ko pa rin magpatuloy sa pag-aaral. Huwag mong gawing problema ang buhay natin dahil may kayamanan kayo. Nalulungkot ako, Bernan.
Hindi pa ako handang magpakasal sa'yo. May mga pangarap pa akong gustong makamit para sa aking pamilya, kaya sorry. O baka dahil kay Naro, kaya ayaw mo pang magpakasal sa akin? Bakit mo dinadamay si Naro? Ikaw ang nobyo ko, hindi siya. Nasa abroad siya. Sabi ng mga kapatid ko, may nobya daw siyang nurse doon. Malaman ko lang na may iba pang dahilan kung bakit ayaw mong magpakasal sa akin. Bakit? Parang nagbabanta ka pa dyan. Ang pamilya ko lang ang dahilan. Tinutulungan ko sila. Tinutulungan ko sila nanay at tatay na mapag-aral ang mga kapatid ko na hindi pa nakapagtapos. Gusto ko na hindi lang ako ang magtagumpay. Totoo ngang dumating ka na, Naro. Halos hindi kita nakilala. Lumapit ka sa akin. Narinig ko na papakasalan mo na daw ang nobya mo. Babalik pa po ako sa abroad, Tatay Pandong. Mahigit na 5 taon na ako doon. Nagbakasyon na nga ako dahil may mahalagang bagay akong kailangang asikasuhin. Kuya Naro, siguro ang dami mo ng ipon, ano? Ha? May gagawin pa ako sa bukid na binili ko. Saka isa pa, hindi ko pa nasimulang ayusin yung bahay namin. Magtatrabaho ka pa ba sa bukid? Hanggang sa makabalik ka sa abroad? Yan nga po ang plano ko. Ikaw naman, Kuya Naro, hindi mo sinagot ang tanong ko. Ha? Yan ang plano mo, Kuya? Oo naman. Sige. Iwan ko muna kayo ni Daisy. May gagawin pa kasi ako. Sige na. Wala akong magagawa kung hindi mo ako maintindihan, Bernan. Kung hindi mo ako kayang hintayin, maghanap ka na ng iba. Pinuntis na lang sana kita noon. Para wala ka ng kawala. Hindi ko inaasahan na maririnig yan sa iyo, At saka alam mo, magpabuntis din ako sa iyo. Hoy, ang galing mo, ano? Mag-isip ka nga. Ako pa ang masama. Titingnan ko kung hindi ka magsisisi. Sana. Hindi ko alam. Ambisyosa ka. Talaga? Napakasama mo pala, Bernan. Buti na lang, mas maaga kung nalaman kong ganyan ugali mo. Dahil kung nalaman ko lang noon, hindi ka na tinanggap, hindi ka naging boyfriend ko. Sige, bye. Ang samang tao. Napakasama pala ang naging boyfriend ko. Madalas pala ang pag-aaway ninyo ni Fernan. Nanay, nag-aalala talaga ako sa kanya pero napakasakit ang sinabi niya. Ambisyosa daw ako. Mabuti na lang. Naiisip ko ng mabuti at naiintindihan ko noon. Alam niya ba ang plano mong mag-abroad ka? Hindi po. At hindi ko nasasabihin pa. Wala na akong pakialam sa kanya, nanay. Mula noon, hindi na kami nagkita pa ni Bernan, Tia Sofia. Inisip ko na lang magtrabaho at magtrabaho na lang para makamit ko ang pangarap ko na magkaroon ng magandang bahay. Pagkatapos ng ilang taon, nakapagtapos na rin sa pag-aaral ang mga kapatid ko at nag-abroad na rin sila. Natupad ang pangarap ko na magkaroon ng bahay at ito ang itinuturing kong rekwerdo. Dito na nagtatapos ang kwento ko kung saan nakamit ko ang rekwerdo ko sa buhay. Rekwerdo ng aming pamilya. Salamat, Tia Sofia. Ang nagpapasalamat sa inyo, Daisy. Falling apart, gone somewhere. Ang ganda ng kwento ng rekwerdo mo sa buhay.
kaibigang Daisy. Sana maraming magiging katulad mo. Salamat din sa iyong pagdulog sa ating dula. Mga kaibigan, diyan nagtatapos ang naisadulang kwento ng rekwerdo sa buhay ni Daisy dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Daisy ay isinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. I have loved you. Bombo Radio Bacolod. Number 1.